Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 8 minutos ang nabilin. Kamay na kita sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Untopit sa 11 kita sa bulan sa Enero 2022. Martes karon nga daw, Martes edisyon sa ito na pangalagad. Liwat kita magadulong sa inyo sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo gina sa tagna nga la1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton ng mga Bombo reporters. Subuman sa aton ng mga Bombo correspondents nga nasahin na sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato na matag palamati sa bilog kalibutan. Pinagi sa aton na website sa www.bomboradio.com. Kaga subuman na pinagi sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita kang mabatayan kita paagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton matag palamati ubay kita subong Facebook Live. Ang inyo gilamang himuon amo ang magkadto sa aton nga YouTube channel. Kadto kamo sa YouTube kag pangitaon nyo ang Bombo Radio Bacolod. Kag kung makita nyo ng Bombo Radio Bacolod, ang logo blasang nga Bombo Radio, pinduton nyo na. Kag may makita ka muda nga live, no? Live para kangay subong, live may nga Landra Bumbuanay sa udto, no? Amo nang pinduton nyo kay live niyo nga makita na ang ini nga palatuntunan. Kag pwede man kamo makapadala sa inyo sila diri nga mga comment kag inyo nga mga concern, no, nga gusto niyo ipatalakay diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa udto. Sa pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal sa ato ng mga top stories of the day. Kaso sang COVID nagsaka bangod sa mga LSI. Fastcraft naguntat na sa pagbiyahe samtang ang Roro nagapadayon. Samahan ng mga tsuper at operators sa Negros may reaksyon angot sa fuel price hike. Kag gunban update, may ara kita karon sa gunban update kag
ining mga vaccination card nga ginapakita sa tagsa nga maglabay ikaw sa checkpoint. Kaga pagambalan man naton karon dugay-dugay banwa ang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID, ang numero blas ang kadamuon na sobra ang pagsaka sini banwa sa gina-expectar naton sobra-sobra gid. Kagapon nag-record sang masubra 33,000. Ginapananaw nga magasaka pag tubtob sa 50,000. Ano ang mga epekto sini sa aton palabuton nga eleksyon? Considering nga may pila na ka mga area nga sa NCR level 3 kag may mo level 4 kag may posibilidad pagid nga basi ipatigayo naman ang ECQ sa pila ka mga lugar. Amo nang wala naton hindi naton why naton ni kita na namian maghulat sini nga matabo ano ang mga epekto sini sa tiyon sang eleksyon kay subong election period na makakaangkon na kita tsansa nga o kung may arab lasang posibilidad nga ipaiway ana ang eleksyon. Ipa-analyze nato na karon sa aton nga bisita diri sa Kanginan sa isa ka political analyst attorney Jomax Ortiz. Maging kaupo naton karon dugay-dugay para pag-istoryahan ang ini nga bagay. Sa balita nasyonal, Omicron isa na ka dominant variant sa pungsod suno sa DOH. O nangin dominant na ini nga variant o man ni ang kalabanan subong nga nagaka-COVID, Omicron variant na. Formerly President nga si Twinkle Dargani ginhilway na sang Senado. Muna ito na mga top stories of the day. Sa balita lokal, subuman na balita national. Kag sa balita international, Pfizer nagahimo na sang Omicron vaccine. Mapirti ba? Nagimo banwa sang Omicron vaccine ang Pfizer. Di naman na katapusan. Di ko butsing ganon nga ang aton nga bakuna. Sumumbisan boosteron ka. Hindi makasarang sa Omicron. Kaya ang Pfizer nagimo na sang Omicron vaccine. Kag samtang sa pilapig ka mga balita international, ang India ginsuguran naman nila ang pagtublok sang COVID-19 booster shot bangod sa Omicron. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin pangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kaberan, makakuha na kita sa pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Sa pila ka mga dalagko karon nga mga balita. Unaw naton ining report nga ginapayag nga ang kaso sang COVID nagsaka ini bangod sang mga LSI. Kuha naton ang report mga kabyanan upod si kay Bumbo Dennis Robica. Ini nga may kantanan sa ginalantaw karon nga pag inabot sang locally stranded individuals gikan sa NCR nga nagpaluli diri sang bulan sang Disyembre. Daw amo di kuno ang ginalantaw karon nga nagdala sa sining virus o sining COVID-19 nga virus. Okay, sige, this time mga kabyanan, kuha naton ang report upod sa kay Bumbo Dennis Rubica. Ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nagamat-amat naman subong saka ang kaso. Di ka kululbaan ini. Hindi kita yung makulbaan nga basi magdulot ini sa madamo nga kamatayon. Hindi na layo na. Ang ginakulbaan naton nga basi mangin limitado naman liwat ang aton nga paghulag. Ang kalain lang kung ibalik naman bala ang pagpasuksok sang face shield. Kag maayawan naman kita suksukanay sa inyo face shields. This time ko natin report gikan sa Provincial Capitol, Bumbo Dennis Robica. Please come in. Bomo Daniel, sa pinaka-latest karon niya pagbonitor naton sa kaso sa COVID-19 no. Diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Bomo Dan based sa mga data nga hatag no sa aton sining Provincial Health Office. Bomo Daniel, since January 1
to January 9, Bombo Daniel, sa latest diring data no sa atong Provincial Health Office may kapin no ka 1,470 ka mga individual no ang gin paidalom sa RT-PCR test. Bumudan lakip na diri atong mga gin paidalom la sa rapid test atong mga halin sa guwa sang probinsya especially sa National Capital Region na nag-abot sa itong talikdan nga December 7 before pa man nag-implement kita sa requirement nga negative RT-PCR test result upon arrival nga nag-take effect sa itong January 9 no. So sinaton from the January 1 to January 9 1,470 ang ginpadalom sa swabbing Bombo Daniel, ang nag-positibo diri is 193 lang. Bumudan, gamay. Gamay ba lang ng porsyento? Gamay, mga 13 o 13.13% lang sang 1,470. 193 nag-positive, 1,277 ang nag-negative. Bumudan. Ang medyo gaalan dali bumbon dansang pagtamod kay sa sining 193 ka mga nag-positive dako diri nga porsyento 83% diri bumudan mga locally stranded individual kon mga LSI ending na sining kublalim na sa Gwa nga nagbalik diri sa probinsya na kay sa sining 193 nga nag-positive 120 dire bumudan mga LSI. 71 lang ang local cases kag duwa ka mga OFW. Sa bumudan mo na yang nag-compose 183 ka mga nag-positive for the last 9 days sang sining nga bulan sang Enero Bombo dana sang last January 9 ini January 9 lang alone nga data Bombo dan may 200 sa January 9, 200 ang mga paidalom sa RT-PCR test. Sa 200 dire bumbodan 91 dire ang mga LSI kag 107 ang local abi Bombo Daniel. So sa LSI nga 91 66 gid ang nagpositibo. 15 ang nag-negative. Ini January 9 lang ni bumudan dako gid nga porsyento sa mga LSI ang nagpositive, no? Sa mga lokal nga 107 ang swab, 12 lang yan nagpositive. 97 negative. But silang dako nga porsyento karon si panabago kaso since this January 9 mga halin sa Gwa sang probinsya bumudan, no? Pero again attack dari ni Dr. Inol Tumimbang ato sa Provincial Health Office head Bombo Dan ngati despite sining pag saka no sang aton kaso karon kiti walang trama Metro Manila kag apilay ka mga probinsya nasa alert level number 3 no nga mo na karon ti isa man sa mga ginagugot-got kita sa mga pagsulundan sa mga nagasulod diri sa Negros Occidental, particularly niya sa mga lugar nga napidalom sa COVID alert level number 3. Sa piyak sining pagsaka sang COVID cases sa dinaton dako porsyento, diri 83% mga lokalis na individual. Pero Bombo Dante ginatan-aw man di karon sa aton nga Provincial Health Office nga medyo ulo alarming. Kay may pagsaka kita sang kaso sang COVID-19 pero isa pa ginatanaw nga parameter tuod nagsaka nagdamo ang aton kaso naman pero ang data nagapakita nga wala sa mga severe cases sa sining nagpositive while blasting gin pandala damo sa ospital nga sining ka daw severe gid ang ila symptoms kay iba na di bumudan sa ila for the last 3 years January 7, 8, 9 kalamaan sila diri mo na galabot laging patigan sa lingkod sa rapid RT-PCR test nga mga asymptomatic
bumudan na nabalaan lang sila nga carrier sila sa COVID virus sang nag-reactive na sila sa rapid antigen test kag sang ginpaidalom sila sa RT-PCR test dito pagid ko nagagwa nga confirm positive sila sa COVID-19. So suno kay Dr. Tumimbang nga balantayan lang gyapon kay Tibsan to damo kaso less ang mga patient nga ginpangdala sa ospital. Mostly ni sa bumudan sila ara sa aton quarantine facilities sa aton probinsya or sa mga LGUs kung sa mga quarantine facilities kay may bumudan ti kuan kala na ya singko light lang gina or singko mga symptomatic ini sila bumudan. So mababantayan lang na kay suno kay Dr. Mimbang ati despite nga sa aton hindi ini sila severe nga mga cases wala sing mga severe cases sining latest nga mga positive individual nagapakita lang medyo hindi iya fatal ning igo sa ila sang COVID-19 Bombo Daniel pamatian tang porsyon sang pagpahayag ni Provincial Health Office Head Dr. Ernil Tumibang. Sa data ni siya Bombo Dennis? Yes. Data or sa increase? Sa increase lang bumudan ang kwanda Tumimbang tubla. Okay, may sige. Because coming from 8 to 100 plus in just a matter of how many days since we started some antigen testing. Alarming in the sense because there is an increase of cases. But let us put this in proper perspective. Is there an increase of severe cases hospital? Ano nang dapat i-monitor sa? So far, the way man, I think ang atong point that we have an increase of cases, but how many of these cases na nag-severe cases kung nagkato sa hospital ta? Kaya that is one area of concern ta namunta kung ang atong nga vaccine is doing fine, and I think it's doing fine. Kaya because may harap kadamuan nga nagsulod kaya asymptomatic siyang gadala sila, positive COVID sila, but wala na symptoms. Nadakpan ka lang sila as Carlo said na pag-antigen testing ka. But if they went home directly without antigen testing, pag-abuto sila before December pa ni considering ay may gakat to sa health centers ka because of symptoms. You can transmit asymptomatic. But ang point is, pag-transmit mo to, asymptomatic man to. There is no need for you to go to the health centers because asymptomatic lang ang punto na we have to be vaccinated all. Pero sa local transmission ng Jack, kasi masort kaya ng Saka Golfer, yung local. Bumudan mo to ang pagpahayag ni Dr. Tibang. So despite sila bumudan, halong nagyapon kag number 1 protection na nagyapon ang vaccination against COVID-19 bumudan. So starting Sunday, ang flight sa aton nga mga airline company nga incoming diri sa probinsya sakay ang mga pasahero ginlimit na bumudan sa isa. One flight per airline bumudan since January 9 kay before January 90 iban nila 2, 3 pa ni mga flights nga nagasulod diri sa probinsya. So mga jining hugot-hugot naman natin nga travel protocol. So limited ang number of passenger flights ang pwede makadugang ang mga airline company sa ilang flights pero cargo na cargo sila pasulod dire pwede man sila kadugang passenger flight pro pagwa sa probinsya pro ang pasulod sa probinsya nga karga mga pasahero isa lang gid ka flights ang ginapanagutan karon sa atong provincial government silatan para makontrol ang magasulod permanente ang halin sa Metro Manila, National Capital Region, kag sa mga probinsya nga sa naton aral pedalom sa alert level number 3. Mga update report, bumudan. Muna yung ginalibugan sa ulo nato kung may subungan din report sa Department of Health nga nangin isa na ka-dominant variant ang Omicron nga kaso sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Ang Omicron ari naman diri may mga naman nga isulo diri.
So paano ini nakasulod kay grabe magani ka stricto ang may mga travel ban kay hindi man basta-basta makagawa ang isa ka LSI or isa ka returning overseas Filipinos, mga ROF sa ila sining quarantine facility. So pero paano nga naglaptop pa ini nga daw ka nga sa wildfire? Kadasig niya kuno maglaton ang contagious rate sa Omicron dasig. Kung isa daw nagalibog ang ulo naton kung paano ni tabo nga halimbawa kagapon ang record nga nagpositive mga 33,000 ka mga panibag-o nga kaso. Paano iniging pangtistingan ang 33,000? Kay kung magsining ka nag-swab test, siguro ang gin-swab test sa tagsa kadlaw more than 30,000. Kay naka-record kita sa 30,000 or ang tanan nga gin pang swab test, 100% ini siya nga nag-positive. Kay kung magsiling ka 33,000 kapon sinabumudan, sakto na 33,000 gin swab bilog nga Pilipinas or mas sobra. Kaya daw kamatay ko dito, NCR lang man to laban to. Muna ka na muda na blast rito. Di ni nagalalin ang figure niya, hindi ni nagalalin ang mga katawhan niya, mga tag 30. Imagine mo, Bumbo Dines, sa Moneo, kung halin pa sang January, isipa bala halin sa January, 1 to January 9 or January 10 kagapon. Isipa bala sa napulo kadlaw, i-addition mo to ang sunod-sunod ka mga nag-positive. Sa sunod lang sang pulo kadlaw, may pila na. May 100,000 na nga nagpositive? Way pa? Way pa, Bumbo Dan. Siguro mga sobra na, more than 60,000 na. Siguro Hindi nagalalin ang mga taong ining more than 60,000 nga nagpositive, nga hinali nga may amuni kadamo nga nagpositive, ano ni sila, amugin man ni kadamo ang mga nagpositive nga wala na bakunahan o kung may pila ka porsyento na di bakunado nga nagpositive man? Actually, bumudan sa percentage sa kunkwaon sa mga nagpositive, vaccinated man sila, first dose, fully vaccinated o naka-booster na. So far, wala man gina-identify sa DOH ang report nga sa 33,000, 50% very fully, 35% naman na bumudan. Dapat maging transparent ang DOH para nga hindi man magtugas ang kakugmat, hindi magtugas ang chaos sa mga pumuluyo. Kay tanawa bala subungo bangod sining kadamo sang figure, may kung ano-ano nang gina-imagine sang tao, may ara nga gina-imagine nga ma-lockdown, nagasala-sala na kapamalakdo, nagapanic buying na, may nagkalaubos ng paracetamol, kay man naglala ang kaso sang COVID, kinalan nga paracetamol, kay ginahilanat, ginasakit ang ulo, may kung ano-ano na lang. Sa ulihi ang aton sinibalatian, hindi ni actual nga COVID mo. Ang balatian tani ang aton nga mental health naton yung problema kay sa ulihi basi magkakalapraning na kita sini. Correct. Nervyoso ka na bla. Pag salito may kaso naman to basi sala-sala ka na bumudan. So sa muna ang reporter gina isa-isa ta para matag sa pumulo. So siling ko 13.13% lang sa masobra sa klibo ang nagpositive. So gamay ko amo ng gamay. Pero may nagpositive. Kamo na sila hindi lang tagapon magsalig, may nagpositive mo. Pero gamay lang sa Bombo Daniel. So mga balita, update report gikan sa Capitol Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Basi bala kung nagsakay naman kita sining issue ni sang Omicron nga ini para nga magtaas ang kaso, kag kung magtaas ang kaso, basi bala mangin kabangdanan ini para nga hindi na lang kita na magpatigayon sa eleksyon. Or basi ginhungod gin man ini kay para nga wala na gid lang sang eleksyon. Damo dayon nagagiluwa nga sugilanon, mga istorya banwa. Kag in fact may ara pag video sa isa ka babayi nga naghambal nga siya kung mahimo magpamalaklo na kamo, magbakal kamo sa amuni, sang supply sa sulod sang pila ka adlaw kay madeklarar marsyalo. May mga marsyalo na yang nagagula sa utok sang tao mo. Kapin pa damo labugay subo nga imbis nga makabulig kita sa gobyerno, ang ato niya bulig labugay sa pagpalapta sa mga piki nga balita. Mga piki o nga balita.
Di kundi nagdugang pagid ka lingin sa ulo sang tawo. Imagine nyo na kung isa, makita mo sa social media, sa Facebook, dapat ni mga amo niyo, nga nagapanaptas ng fake news sa social media, pang dakpo ni sila. Usisao ni sa NBI, ang NBI kabalo ni tumod kung sa dini nga lugar nag-upload sa ila sila nga video mo. Pang dakpon, prisuhon. Pwede ani sila mapangdakop nga mapapriso. Ano ayan nga kaso ang ipasaka sila? Ibalo na ito nabi karon dugay-dugay sa kay Atty. Jomax Ortiz. Ara si Atty. Jomax Ortiz na, no? Sige abi. Kay mayo gini nga may ara kita sang legal mind, isa ka professor, isa man ka political analyst nga mangin ko po naton karon. Sige masunod sa dugay-dugay no, nagambal ko by 11:45. No? Si Atty. Jomax Ortiz. Okay. Anyway, ti amo ni no ang sitwasyon. Kadamo sa mga nagaguluwa nga mga gaguluwa yabi nga mga panghuna-huna mga kaaka nga base ba lang ining Omicron variant sang coronavirus bala ginsakyan ta naman ni sa iban nga mga kapusuran makasining kita nga matuod may Omicron variant kag nagsaka gid man ang kadamuon sang kaso didto. Pero diri sa aton may nakasulod gid man to nga variant pero na control man naton. Pero hukam nga nagdamo kayo ang kaso. But silingon nga ining suwong sang kagapon ng adlaw 33,000 nga nagpositibo mo ning nagparty-party sa itong nagligad nga Disyembre. Amo gini kadamo ang tawo nga nagparty-party nagtililipon. Sige, balikan ta na karon dugay-dugay. Pagkalikid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1.
Mahimo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtub Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabyanan, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa 29 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Mangin kaupo na natin subong si Attorney Jumax Ortiz, isa ka political analyst, isa man ka professor, mga kabyanan, sa kanabi sa legal minds, no? Ano naman ang pagtanaw nila sa sini mga haka subong nga nagaguluwa nga basi bala mangin kabangdanan ang ining pagsaka sa COVID-19, ang kaso sa COVID-19 sa pagpaiway anay sa eleksyon. Although nga ginapayag sa nga Comelec nga daw malabo ini nga matabo nga i-postpone ang eleksyon bangod lang sa sining COVID-19. Pero makita natin subong ang trending mga kabyanan, hinalin nag-ibuwal ang kadamuon sang kaso. Mahimo nga base artificial nga pagsaka ini kung matuntun nga pagsaka, pero ang figure nagapakita nga nagsaka gid sang tuman kag ginapayag pagani sang DOH nga dominant ang dominant o kun Omicron kuno subong amo ang dominant COVID-19 infection sa pungsod na Pilipinas. Do makatilingala gani nga hinalin nga nagdominant ang Omicron variant sang COVID mo. Sa kaso karon nga sa sining na record nga kadamuon sang kaso diri sa Pilipinas ilabi na gid sa National Capital Region. Ano ang posible nga mangin senaryo sa sunod pa nga mga binulan kung sige-sige ang pagsaka sang kaso
Yari abi pamangkuto naton si Attorney Jomax Ortiz sa Piak Linya. Sir, mayong aga. Hello, sir. Attorney Jomax Ortiz, sir, mayong aga. Okay. Kasi hindi niya mabatyan ng audio nato dito. Basi, okay, sige. O kung basi na-mute ang microphone ni Attorney Jomax Ortiz. Sige, liwat tabi. No? Palig lang ito hatag instruction siya nga wala siya sang audio, naghahambal siya pero wala sang audio nga nagagawa, no? Sa okay. Linya, Bobo Daniel, okay na? Attorney Jomax Ortiz, sir, may aga. Yes, mayong ogto, Bobo Daniel. Okay. Sir, okay, tinali ang pagsaka sang kaso sang COVID, kag damo nagasiling sa palibot niya kay sa mga kapihan, nga base makanselar ang eleksyon, kumaga amo niya nga kaso, ano ang pagtanaw nimo sini, sir? Ang akon sina nga opinion nga there is that possibility nga posible may diretso si President Duterte nga ipaiway anay ang aton nga eleksyon. Under subong sa iyang emergency power, we expect of course during election kay ma-start ang aton nga campaign sa national February 8. Kung magsaka ang COVID, maglabot ini 50 or 100 pagani siguro by February 8 or before that, how can now these candidates for national elections naton, national candidates naton makakampanya, makakadto sa pumuluyo? Because magkampanya ka, it is not only confined sa social media. Ang aton nga mga kandidato must have to physically go to different provinces, cities and municipalities para magkampanya. But how can they do that tungod nga curtailed ang ilang locomotion, hindi sila makakadto sa mga probinsya because sang aton nga pandemic. Okay. So with that, to me, personally, legally, the President can now maybe postpone the election, kag with the backup of Congress, pwede siya makagamit sang iya emergency power. So there are so many possibilities. First, pwede siya makadeklara sa state of emergency. And with that declaration of state of emergency, supported by the factual findings of our Congress, both the House of Representatives and the Senate, maka-confirm sila na indeed may ginatawag na state of emergency because of the surge of Omicron. So with that, ang aton nga mga national candidates hindi makakampanya beginning February 8 tungod sang aton nga pandemic. So kung wala eleksyon, naturally ang aton pumuluyo may diretso man to know their candidates. Kung hindi mo ma-fully inform ang aton nga mga butante, paano ikaw maka-exercise ang imo sang matutuod kag sincero nga pagbuto kay wala ka gani makakilala sa kandidato. So with that, ang aton nga presidente, personally, ang akong opinion sina, he has now the right or he has the power now, the president can maybe postpone the election. In short, nga pwede ini nga ma-postpone niya another 6 months because the COMELEC cannot also prepare sang ilang listahan sang kandidato tungod sa ginasiling na naton pandemic. If you will recall, Bombo Daniel, ang COMELEC nagsiling. Ini nga January ni, masugod na sila printing of ballots because ang aton nga COMELEC will now decide mga issues nga ran subong sa COMELEC both sa COMELEC in bank sa COMELEC nga division, including of course ang issue parte kay Bongbong Marcos. So kung may ruling na sila they can start now printing sang aton baluta. However, because of the surge sang aton nga pandemic sang Omicron, the possibility is considering ang mobility including ang mga empleyado sang COMELEC, siyempre kay lockdown na karon, paano sila maka-preparar sang baluta? Paano sila karon makahimo sang ila hilikoton? Kay sila ang ma-preparar. Of course, this will be an obstacle to the preparation for the election. So with that, personally to me, President Duterte has now the power, exercising his emergency power to postpone the election. Okay. Bubo Daniel? Pero sa imo nga paglantaw,
matutuod gid bala ini ang pagsaka sang kaso sang COVID o basi bala kun gin-artificial lang ini siya kag may mga madalom nga plano sini para lang gid hindi madayon ang eleksyon? Palamang ko tanon ina nga dako actually Bobo Daniel no. Actually kada isa sa ato naga spekular kay kung tanawon mo for example in Negros, why man di gani kalabot 100? Oo. Te karon ya dito sa Manila, niya ti siyempre ang pagsaka sa pandemic, siyempre masugod nga sa Metro Manila. We do not know what will happen in the coming weeks. But what is definite is, mapiktahan gining aton nga kampanyanay kay tungod masugod na sa February 8 ang kampanya. Ti ang tanan naga-siling niya kayito naman ni sang presidente ni because nga hadlok man na siya. Kay matapos na term niya sa June 30, kag ang mga kaso ipasaka niya basi mag-ulan ining kaso ipasaka sa iya. So these are mga spekulasyon ina, of course, kag we do not also blame these people nga magspekular partida because we all know nga ang poder ni President Duterte 5 na lang kabulan na Bobo Daniel ang nabilin. Di kung mag 5 na lang kabulan, he becomes now a lame duck. Magamal ta lame duck da karon, do pato ka abing nga piang. Kay tungod nga ang imo poder, gamat-amat na dula. Di kung magamat-amat na dula, siyempre ang oposisyon, maghihimo naman sang tikang, preparasyon naman sa mga kaso nga nag-file against kay President Duterte. So, ang spekulasyon nga nagasaka, kay way man ta kita, mabalaan man na Bobo Daniel sa ospital, kung bala sa ospital, kung buta giman ang pasyente, di ini matutuod ni. Pero masiling kita nga sa ospital, way gani kalabot 50%, pero ang report sa COVID ya 33,000 na hindi taman mabasol ang pumuloyo anya drama naman ni siguro ni President Digong. Bobo Daniel. Okay. Anyway, wala labot abi sini sir ang hinali nga pagsaka sang kaso sang COVID although nga matutuod nga may Omicron na variant no sa iban nga kapungsuran sa Amerika, sa Europe ang may-ari na ini sa nagligad pa yan. In fact, nakapreparan may-ari gani kita sang ample time to prepare nga hindi makasulod din sa aton pero nasudlan gid kita. Pero definitely ang sa subong bala nga pagsaka nga do kadamo nagtililingob nagsaka ang kaso nga daw nagtuga ini sang kakulba sa mga katawhan naman subong ginsundan pagid sang pagsinaka naman sa mga balaklon. Can you imagine attorney nga ang isda nga sang una tag 180 lang kilo, subong 460 na ang kilo. Ang mga panakot nagsinaka, daw halos tanan nagsinaka. Hindi ayan makatuga ini sang chaos sa bilog nga Pilipinas kag amo ni mangin kabangdanan nga hindi lamang i-cancelar or i-postpone ang eleksyon basi magdeklarar bla martial law. Bisan ako nakibot ko actually Bobo Daniel no kapon nagbakal ko sang arnibal nga saging sa Salvador Benedicto. Ginisip ko 14-15 kabilog mapati ka kasi ang bili 25 pesos. Na normally ang bili sina pila man lang na pulo ka pesos 12. The most na ginang 12. Pero sang kapo nagbakal ko tining ko dai nga kamahal gid sini kayo sang saging. Niya balo ka mayor pa panawag sa ako niya balo ka mayor. Pertigid ang igo sa amon sang udit. Okay. Niya subong niyang sipi sang arnibal ko niya duwa lang ni kabilog. Wala na sang iban nga nagdulong di sa akon. Puros ta ng pamirde. Okay. So, nag-timing lang ini Bobo Daniel. Siguro nag-timing ini sa udit at the same time ang aton COVID. Pero ang problema sini kay ang sa subong ang aton nga Omicron ta Manila pa lang ang igo niya. Wala pa di of course makalabot di sa aton kay gina-monitor ko di lokal ta. Way gani kalabot 50 di sa subong. Magani? Pero ang speculation is nga is there a possibility ti balo ka kisa ang tawo gadula na blas ang salig kay tungod nga daw like ang formally no nagkomplikado ini siya. So mahambol ka. Is there a possibility nga kung chaotic na economically kita at the same time ang surge sang Omicron, is there a possibility that the president will declare martial law? These are possibilities because kung tanawon man sa konstitusyon, ang ground sa declaration sa martial law, kung there is rebellion, there is insurrection, di ko magsaka na ni subong ang mga ang balaklon. Kag kung hinali nga hindi magwanta ni karon ng Omicron,
the possibility nga ang pumuloy nato mag-ibual na ini siya. Kag kung makita nga Pagrayot. mag-ibual ang gamay, siyempre makadeklara na martial law, or if not, ang habeas corpus i-suspender kag may pwede na maka-aresto ang aton nga sa military. If you will recall, si bisan si President Duterte nagambal gani niya kung di sila magpate nga magwa gid sila nga wala sila mabakunahan, aresto for 30 hours para nga matagan leksyon. So these are the pronouncement of the president is to me disturbing, no? Disturbing. Kag kung maghambal ka Buba Daniel, for the first time ako maghambal ya nga daw maapin ko ya kay President Duterte nga kung matuod gid man nga ang Omicron sumaka ini by 50,000 beginning February, the possibility of no election is kadako gid Buba Daniel. Pero inay sa matutuod hindi kaya nga siling drama lang ini. Kung matutuod gid man magsaka na ni 50, 200,000, question. Has the president now the power to maybe postpone election? My answer will be positive yes, Buba Daniel. Because of the emergency situation. Yes, so hindi lang kay Omicron, kung hindi ni mapunggan pagsaka sang mga balaklon. For example, ang aton subong mga karne na kay bisan wala labot sang COVID. May ara pa tayo pandemic sa mga baboy ta. Naga-import pa ta subong sang aton nga humay halin sa iban nga pungsod. So, kung may chaotic nga situation economically, and at the same time coupled by sang atong Omicron, the presidente siyempre exercise siya sang state of emergency. So magambal ka state of emergency, damo ina possibilities, no? Damo ina possibilities. Pwede ka da habeas corpus, pwede ka martial law, or pwede ka postpone election without necessarily declaring martial law. Daniel? Okay, attorney, speaking of emergency power and the state of emergency, tingaan nga way na lang abi subong gingamit sang presidente yang nga power para nga mapatuman ang mandatory vaccination sa bilog nga mga katawhan para nga wala na kita sa mga problema kay problema man ni may ibang nga mga hindi pa magpabakuna mo. So kung i-mandatory, kundi at least mabakunahan tanan. Galing kiti nagasiling nga nagalapas sa aton nga kasuguan. Pero kung gustuhon gid, hindi ba pwede man na yang mahimuan sa kasuguan nga i-mandatory ang vaccination kay pwede magamit sa presidente ang yasin nga power? Legally and technically, you cannot do that because of Article 3 of the Bill of Rights under our Constitution. Diretso gyapon niya sang pumuloy Buba Daniel, hindi siya magpabakuna. Okay. Yan na yung personal right niya na you cannot violate that. Pero kung siling masulod siya, public places, may right man ang eroplano, may right man ang aton nga malls, nga kung hindi ka vaccinated, hindi ka kasulod. Pero ang imo yang diretso nga siling why kaya siling hindi ka makagwa sa balay tungod nga aton nga barangay officials ang tano dira o kapulisan nato mabantay sa imo na kung hindi ka vaccinated hindi ka makagawa sa balay, that will be of course a direct violation of our Bill of Rights. So hindi na siya pwede. So the president cannot exercise his state of emergency by so stating nga ang pumuloyo ta hindi magtuman sang vaccination because you cannot make that mandatory even sa mga government employees ta because of the Bill of Rights. Problema si ni Buba Daniel, if you will question that, you go to the court. Kadto sa korte, matapos siguro na 2 tuig, tapos naman ang pandemic, wala na to. Pero legally, Buba Daniel, the president cannot do that. He cannot even order the arrest of those na magwa sa balay nga wala pa ma-vaccinate. Attorney? That is, yes. Bisan pang magdeklarar ang presidente sa martial law? Subong, there is no ground to me. Why pa gid man subong sang ground sa martial law? Kag ang factual findings, pag declare ang martial law, pasa ini sa Kongreso naton, House of Representatives. In all of us, kabalota tanan, no? Nga, siyempre, updan naman lang na iya sa Kongreso. Bisan dito gani sa Mindanao, ang martial law to, why naman to gani ang Abu Sayyaf da Panggamo, wala naman gan sang iban to, ang Mauti Group, wala naman. Yet, ang martial law ara sa Gyapon. No? Meaning, subong, hindi pagidman siguro, it will be very alarming already, Buba Daniel, mag-declare pa siya sang martial law. Because once he declares martial law, sa subong nga tsimpo,
that will be interpreted sa aton pumuluyo nga amo na ni ginatawag nga revolutionary government, amo na ni ginatawag nga kwan sini. Kung i-postpone ang eleksyon, Bobo Daniel, pabor ina sa tanan nga mga lokal opisyal. Ginugyaw siguro sila ni Mayor Beng. Ang ang mga incumbent dira nya mayon kay wala eleksyon. Dito naman sa Kongreso, kung mga congressmen na sila, kag wala eleksyon, siyempre sige naman ila yang function as congressman, pabor sa ila. So kung mag-declare ni si President Duterte no election or postponement of election, ini pabor ini sa tanan nga incumbent local officials, and therefore both our senators and congressmen maupod sa sina nga direksyon na Bomba Daniel. Sige. Anyway, si Justice Secretary Guevara mismo naghambal nga hindi pwede sundon ang mando ni Presidente Duterte nga i-restrain ang mga katawhan nga hindi bakunado sa pagwa sila nga mga puluyan. Kaya iti unconstitutional ini, kaya nagalapas kini sa Bill of Rights. Pero nagambal si Justice Secretary Guevara nga pwede man mahimuan kuno sang local ordinance sa LGU. Bisan ang LGU, Bomba Daniel, hindi kayo mo sina. That amounts to already grave coercion. Compelling, forcing somebody to be vaccinated is a clear violation of our criminal laws as well as the Constitution, particularly Article 3 of the Constitution. Diretso ina nila ya. Kung gusto ya mapatay kaya kay wala kang bukunaan, imo na ya diretso. You cannot force that to our kumuntao. Hindi na masya may mo. Not even an ordinance. To me, I will disagree with Secretary Guevara in so stating nga pwede kayo mo ang LGU sang lokal nga ordinansya nga hindi makagwa o hindi i-compel sila to vaccinate. That will be violative of the Bill of Rights. Bobo Daniel? Okay. Sige. So, that's why nga hindi mapatuman ang mando sa presidente. Ano ang matabo kung halimbawa karon may isa ka LGU nga naghimo sang kaangay sining ordinance? Pwede mag-question. You can even file a case against all those who approve that ordinance because that will amount to compulsion already. Hindi na siya pwede. You can even file a case before the ombudsman against them for compelling the citizens nga magpabakuna gid. Hindi ka kalibawa kaparinyo sang imo da lisensya kay wala ka mapa-vaccinate. Hindi ka makakuha sang imo nga tax declaration. Hindi ka kabayad taxes kay ang requirement pa ang vaccination. You cannot do that. That is clear violation of our Constitution. So any LGU who will pass an ordinance nga nagaamo sina, pwede sila ma-filean those officials who will approve that ordinance. Pero kung ang iba niya, for example, hindi siya makasulod sa mga public places like siyempre state of emergency ta. Kung hindi ka ka-report halimbawa sa opisina mo da, kay wala kaya mapa-vaccinate, mambal ang imo department head, hindi ka na rin mag-report kay basi manghalit ka di. Sa sinang nga punto, mahambal ko pa daw medyo daw pwede pa. No? Daw there is now a demarcation line between what is legal and what is not. Pero passing an ordinance nga maghambal da nga ini ang wala ma-vaccinate, dra lang ka man sa inyo balay, hindi ka mo anay makalagaw-lagaw sa amone sa mga tsinda, public market, hindi mo na ma-curtail. Pero kung private ang ginasundlan mo ya, like ang ginatawag mall, kung wala ka ma-vaccinate, di ka pasundon, pwede na ya. Exercise na ya por na airplane. Sakay ka aeroplano, hindi ka pwede ka makapamilit sa airline company, sa Palmanda o sa Cebu Pacific nga mapasakyon ka. The answer is no. That is not anymore violative of the Constitution. Yes. Pero sa ako na paglantaw, ang pagbakuna, ang pagpilit nga mabakuna ng isa ka tawo nga matublukan sa bisang dagom, kag ang pagpugong siya nga makagwa, duwa ka mga nagkalain-lain ni siya nga kaso. Mahimo nga kung piliton mo ang tawo nga bakunahan siya, you are violating the Constitution sang Bill of Rights sa isa ka individual, but not necessarily nga kung hindi mo sa pagpagwaon kay way sa mabakunahan, you are also violating his Bill of Rights. That is correct, no? Grave coercion na siya, pwede ka gani ka-file criminal case against the police o against itandod or barangay official nga magpa-implement siya na, o niyo mo malakat ko sa tsinda, manindahan ko.
pwede mo siya nga mapunggan sa LBI? The answer is no. You cannot do that. That is grave coercion. Mahimo ka sang isa ka butang nga legal, kag ginpilit ka sang isa nga hindi mo mahimo, that will be a clear criminal case for grave coercion. So mula na kasimple attorney, Daniel, that is why attorney, ko nga LGU nagpamati sa imo programa. I am telling them, no, just to avoid any case against you before the ombudsman or magkuan ka, medyo salaon mo man ang imo ordinansya dira to the point nga wala ka na nagakortel sang iyang lokomosyon. Pero magambal ka abe, siling sa bali public jeepney, issue abe. Ubo Daniel, public jeepney, sakay ka si Risbus, sakay ka si jeepney. Pagambal driver, sir, hindi ka di makasakay sir, kay waay ka sang vaccination card. Pwede bala maka-refuse ang isa ka ang si Risbus, for example, si Broman, lokal o jeepney na nagalibot sa syudad sa Bacolod. Can the driver of that jeepney pwede maka-refuse sa imo hindi ka makasakay sa jeepney? Inaya daw medyo demarcation line tada Bugba Daniel kay tungod nga public place ni kag siyempre under state of emergency ta tod ang health ni ang aton ginaproteksyonan mo. Na inaya ga-impon kada iya sa jeepney o sa bus manda nga hindi kaya fully vaccinated. Si sina nga punto daw mambal ko pa daw ara sa hairline nga distinction no. Ara bala sa demarcation line kundi nang legal o kun hindi. Daw iwiwil pa na lang hindi ka kasakay sa service bus kung wala ka sang vaccination card. Okay. Daniel. Pero attorney, kung magamuna grabe gid nga mga debate ni siguro ang matabo mo kay nga makasiling ka man nga tinga ang hindi mo ko pagpasak yun sa kwan sa imo salakyan kay public conveyance ni siya. Karon maglapas ka naman sa kasuguan nga nagasiling nga hindi mo pwede ma-refuse ang isa ka tawo nga pasakyon sa imo salakyan. Otherwise, kung i-refuse mo na siya, refusal na siya mo to convey passenger, attorney. Pwede nga makuha ang kalisensya. Ang imo nga kuan kay nga nag-refuse ka. Kag ang pasakay mo ya, yes, obligasyon gini na ya, under na iya sa LTO, kag under sa aton nga rules, no? Hindi ka ka-refuse sang isa ka, like iban ginahimo sang iban nga basis di. Kung daw medyo damo ka dalaga ni, irektahon ka lang, gina-discriminate ka sang basis. So hindi siya pwede ka-discriminate. Kaya karon, ini ang bali ang problema sini, kay bago lang ini matuhaw sa history sang aton pungsod Pilipinas nga may COVID. Karon, kay tungod nga ang Omicron, for example, sa Bacolod di Abe, mambal ko sa imo Gismel na. May diretso ang aton nga ang tag-iya sang ilang nga jeepney niya. Abe, hindi ka mo na magpasakay. Antes ka mo magpasaka di, butangan ta sang pirta-pirta ang kwan. Ang aton nga jeepney. Pakita na yung vaccination card. Pag wala ka, hindi ka kasakay. Di, pwede na. Di, tungod sang anagid ka ang ginatawag tabla bumedele, tungod sang state of emergency. Ginatawag emergency power mo. So the police power of the state comes in. Bagamal ta police power, kung tanawon mo gid, ang rules dat isa wala na ginatuman, nawala na ginatuman kay tungod nga kung hindi mo man pagtumanon, maguba ang aton nga problema sa aton nga ikayong lawas. Imagine mo malatnan kada. So sa sinang punto, Bumbo Daniel, pinaka-practical is pwede ka refuse na lang ang kwan ang jeepney. Pag refuse siya, sige, filean to kaso total, sabton malan sa atong gobyerno, kaya ang gobyerno mismo, amo man mismo nagambal nga hindi makasakay sa jeepney, hindi makasakay sa service bus o iban nga buses da, kung wala kay pakita sa ang ang gobyerno ta nagasiling sina, kaya ako yan nagapatuman malan, sino ato patihon. Siyempre patihon ta, again, because of ginatawag emergency, Bubo Daniel. Basta ambal ka emergency, tanan nga may exceptions nga ginabutang sa Bill of Rights, kung kisa wala na ginaobserbahan, Bumbo Daniel. Pero legally, siyempre, magkuha ka sang imo lisensya sa LTO, nakabutang gida, nakasaad gida, nga as a public transport, hindi ka maka-refuse, hindi ka maka-discriminate sang any person, piang man na siya kung hindi man siya ma-refuse. Karon kay tungod nga emerensya iniya ang COVID naton. Kaginali maglabo tabi sa kalibo, 2,000 Bacolod alone. Can the jeepney driver refuse? To me, in that particular case, the answer is yes. Okay. Sige. So anyway, kadami nga diskusyon ini galing kay dugay-dugay ara nang Bumbonyong Center attorney
No, salamat gid sa imong nga oras kag kabay pa nga maka liwat naman kita diskusyon sang kangay sini attorney. Yes, salamat Bobo Daniel. Kang akong suggestion Bobo Daniel, kung narada akuan, pwede na naton madibatihan. Kung may ara kada isa ka guest, no? Kung ini legal o kung hindi, duha ka opinion sang Duha ka lawyer. guest da mas mayo. Tao man nga isyu nga debatihan Bobo Daniel. Salamat kag ugtos tanan. Attorney, dahil kinang mauntad ko pero nga daw hindi man. Kano ka namin kini diskusyon. Yes, ganito sa ako na kung bala opinion na muli. Last Bobo day man ang opinion ko. Ang kinamatarong naton magpabakuna, kinamatarong Manila nga magpabakuna, hindi magpabakuna. Pero kinamatarong man guro naton nga hindi kita magkipagsalamuha sa hindi bakunado, hindi bla attorney? Oh yes, that's why. Pero tigil ka tao may isyu. Kung may ara kada nga nagasuporta nga hindi magpabakuna ya, mga anti-vax, pwede taho nga kondibatihan. Because even pastors kag mga pare kadamo sila anti-vax. If we can convince them, Bobo Daniel, good for us sa isa ka maanami kag friendly debate, Bobo Daniel. I am willing to bisan sino padang imo nga bisita a religious person who believes nga ang inisya ang anti-vax day nakabutang ini sa Biblia nga kag na ano ini makitaan kay amo nang pagpatis ng iban. Maybe we can convince them, Bobo Daniel. Sige. May guro anytime, Bobo schedule Daniel. kita guro nga may duwagin ka resource person ikaw abi kang isa dra nga mga anti-vax para nga at least makita naton mabatian naton punto por punto ang pila ka mga ang pila ka mga stand sang duha ka partido, sir. Yes, Bobo Daniel, anytime just inform me kag especially those who believe nga ara na sa Biblia nga hindi magpabakuna, bawo kataho mi nga debatihan, Bobo Daniel. Okay, sige. Sir, salamat gid liwat sa imong oras kag mayong udto sa liwat. Oh, thank you. Si Atty. Jumax Ortiz. 4 minutos mga kabiyanan na nabilin kag maganahan kita sa tagnang alas 12 sa akon nga pagtan-aw mo ni, no? Ang mga hindi magpabakuna kinamatarong na ayaton kaya na sa aton nga Bill of Rights sa aton nga konstitusyon. Kung piliton gid naton nga tublukan sang dagom, nagalapas kita sa ilang nga tawhanong kinamatarong. No, ang tawhanong kinamatarong si dalon sa aton nga Bill of Rights. So hindi naton ma-compel, hindi naton ma-mandatory ini ang vaccination. Pero sa akon nga pagtanaw ma-mandatory naton nga hindi sila makagwa mo. Although nga kinamatarong nila magwa, kaya kinamatarong nila hindi magpabakuna, tiara na, why question? Why sila ginbakunahan kay kinamatarong na nila mo? No? Pero kita yang ang gobyerno may kinamatarong manggurong hindi sila pagpagwaon anay under the emergency situation nga kangay subong, pwede sila hindi mapagwa Ang question man na sa paglapas sa tawanong kinamatarong ang pagpilit nga bakunahan mo. Ang pagpilit nga mabakunahan. Pero ang hindi pagpagwa sila sa puluyan, daw pa rin man na nagyapon nga no vaccination, no entry sa pila ka mga establishmento, hindi lagi na patuman ta naman na gani. Kaya kinamatarong taman na, halimbawa, ako bakunado, kuya kinamatarong ko na nga ikaw lang nga may kinamatarong, hindi ka magpabakuna. Ako may kinamatarong kung magpabakuna, may kinamatarong man kung i-discriminate ka. Why man siguro sang malain, why man siguro kusang kaso nga pag-atubangon, kung i-discriminate ka, nga hindi ko makipag-istorya sa imo, hindi ko mag-atubang sa imo, kaya wala kaya mabakunahan. Kaya ako man yung kinamatarong mo, impuner ka man sa kinamatarong mo na, kaya impuner mo kung kinamatarong mo. So, ang issue ng mga diriya sa akong pagtanaw, ang pagbakuna lang yun, pagtublok lang yun sa dagom. Kaya kung hindi gusto sa isa katao, hindi mo ganyan mapilit. Hindi mo na mapilit, hindi mo pwede nga higtan na kang tublukan sang dagom da. Pero ang paggawa niya kag magpagusto lang siya kalagaw-lagaw, kuha naman, unfair naman niya karon sa mga katawhan nga naghalong sila sa ilang ikayong lawas nga nagpabakuna sila, tapos ikaw hindi ka magpabakuna, kay lain yung imo pagtuluhan, malagaw-lagaw ka na iupon sa bakunado. At hindi naman na mo, butsing anong galiya nga, ikaw lang yung may kinamatarong. Kaya hindi kaya nagapati sa bakuna, ikaw lang yung may kinamatarong, kaya ang nagapati sa bakuna kaya nagahalong sila kagalingon, wala nasang kinamatarong, daw hindi naman na insakto, di ba? Tiyang kinanglanon na ginalato ng political will. Kung kinanglanon matap na ang kinanglanon naton nga matap na gini ang COVID-19 gini, political will.
Ipatuman na kung ano dapat ipatuman nga pag-istrikto nga pagpatuman. Kung kinanglanon gimaton nga hindi sila makagwa sila puluyan, hindi makagwa ang hindi bakunado. Kagang Department of Health, dapat transparent sila nga report. Hindi nga mapagwa lang sa report nga sa suwong adlaw 33,000 ang nagpositibo, sining adlaw nag 29,000, pila-pila kalibo-libo na. Kaya wala man sa maging pagwa nga data kung sa sini nga kadamuon sang mga nagkala positibo. Pila di ang nabakunahan kag pila di wala nabakunahan. Tani subong pa lang nakakuha na kita sang research nga epektibo gid man ang bakuna kag amo ni magamit naton sa mga hindi pa magpabakuna. O ari lang tawan nyo, no? Kay wala ka mo nagpabakuna, ari lang tawan nyo ang result. 33,000 ang nagpositibo sa COVID-19. Sa 33,000 isa lang di ang bakunado. 32,000 gid ang hindi bakunado. Ti amo ni ang resulta kay way magpabakuna. Ti way man sa maging pagwa ang Department of Health. Tani na maging transparent man ang Department of Health para nga klaro man may clear cut kita nga ideya kung ano gid ang matutuod nga sitwasyon. Galing ka daw pamatyagan kung gisa do ginahungod man nga pataason ang numero mo sa nga COVID-19 para nga basin nila gilang madayon ang eleksyon. Yan na banwa ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ika-11 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Caloocan City Jail Superintendent sinibak sa pwesto matapos ang nangyayaring riot na ikinasawi ng 6 na mga bilanggo habang nasa 30 ang sugatan. Mga lugar naman na isinailalim sa lockdown sa buong bansa, umakyat pa yan sa 116. Mga batang may edad na 4 na taong gulang pababa, target na rin ng pamahalaan na mabakunahan laban sa COVID-19. Sa police report naman, 6 ang sugatan, kabilang ang mga bata sa pagsabog ng isang bus doon sa Alyosan, North Cotabato. Bahagi ng National Road sa Catanduanes hindi madaanan, malalaking sasakyan dahil ho sa naitalang rock slide kaninang umaga. Sa international news naman, kaguluhan sa Kazakhstan, tinawag ng Pangulo ng bansa na tangkang kudita. At sa ating balitang palakasan, asosasyon ng tennis sa buong mundo ikinalungkot ang iskandalo sa kaso ni world's #1 Novak Djokovic. Lahat daw sila talo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Patuloy ngayon na umani ng samud-saring espekulasyon ang nangyaring riot dyan sa Caloocan City kaugnay ng insidenteng ito ay sinibak na sa pwesto yung kanilang jail superintendent. At kaugnay niyan, may balita si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, Bombo Everly, live tayo ngayon dito sa may Caloocan City Jail at sa likod natin ang Northern Police District. Sinibak na nga sa pwesto ang jail superintendent ng Caloocan City Jail na dahil nga sa madugong riot kahapon. Ayon kay BJMP spokesperson, Jail Superintendent Xavier Solda, nag-assume na ngayong tanghali bilang officer in charge ng pasilidad si Jail Superintendent Loy Gonzaga matapos alisin sa pwesto si Jail Superintendent Neil Subibi dahil sa command responsibility. Nananatiling naka-heightened alert ang Caloocan City Jail ngayon matapos ang nangyaring riot na nagsimula lamang sa pikunan ng 2 preso hanggang lumaki na ito at naging away na sa pagitan ng 2 malaking grupo. Kinumpirma ni Solda na 6 inmates ang nasawi sa insidente habang 33 ang sugatan. Nakipag-ugnayan na ang pamunuan ng Caloocan City Jail sa pamilya ng mga nasawi. Sinabi ni Solda, matapos naman ang dialogo sa mga inmates, nagsagawa rin ng Greyhound operations kagabi sa pasilidad upang linisin ang mga selda mula sa anumang kontrabando. Anya, mananatili muna sa ang karagdagang puwersa
nila na inilatag sa pasilidad bilang siguraduhin ang kaayusan at katahimikan dito. Pansamantala din munang itinigil ang anumang aktibidad sa pasilidad habang isinasagawa ng BJMP ang malalimang investigasyon. Ipinag-utos na rin ni BJMP Jail Director Alan Iral sa pamunuan ng BJMP NCR ang pagpapabilis ng maibalik ang normalidad sa loob ng Caloocan City Jail. Sa kasalukuyan, tahimik at maayos na sa loob ng pasilidad. Bagamat ikinalungkot ng BJMP ang mga pangyayaring gaya ganito, tuloy pa rin sila para isulong ang mga programang makakatulong sa mga preso. Sa ngayon, Bombo Dennis at Bombo Ever, nag-deploy na rin ng karagdagang puwersa ang pamunuan ng Northern Police District para nga siguraduhin na maayos ang seguridad dito nga sa loob at labas ng Caloocan City Jail. Bomboan? Live mula dito sa Caloocan City Jail. Yes, Bombo Dennis. Okay, ang concern natin yung mga sugatan, ano? Dahil kanina lamang mas mababa doon sa 6 yung bilang ng nasawi. Pero ngayon, nadagdagan pa pala ito. So, anong klase ng mga sugat na tinamo nitong mga sugatan pa rin? At saan ito ngayon matatagpuan? Naka-confine na ba sila, Bomboan? Dinala na sila sa mga pagamutan, Bombo Dennis, at nasa maayos ng kalagayan ang mga nasugatan base yan sa pahayag ng BJMP. So ang mga sugat na tinamo nila, may mga saksak, may mga tinamaan ng mga kung ano, Bombo Dennis, na mga hard objects dahil nga sa nagkarambulan talaga kahapon dito sa loob ng Caloocan City Jail. Okay, so may resulta na ba yung Oplan Greyhound nila after that incident, Bomboan? Alam mo, Bombo Dennis, nakausap natin si Caloocan City Police Director Colonel Sam Mina dahil kagabi daw ay nagsagawa sila ng kalinisan. Maraming mga na-recover ang ating mga kapulisan, maging ang paglilinis din kasama ang mga BJMP personnel ng mga gamit. Kaya nga nilinis talaga nila kagabi itong buong Caloocan City Jail, Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat at ingat kayo dyan. Mula dito sa Caloocan City Jail, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, mula sa 85 ang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng granular lockdown sa Pilipinas ay tumaas na sa 116. Ayon yan sa Philippine National Police. Sa update nitong araw ng Lunes, sinabi ng PNP na 76 na lugar ang naka-lockdown ang naiulat mula sa National Capital Region. 33 naman mula sa Cagayan, 5 mula sa Mimaropa at tig-1 naman mula sa Ilocos at Cordillera. Hindi naman bababa sa 446 na katao ang apektado ng granular lockdown. Para naman matiyak ang seguridad at pagsunod pa rin sa minimum healthy standards sa mga kinaukulang lugar, sinabi ng PNP na 171 mga tauhan at 225 na mga force multipliers ang kanilang ipinakalat. Ang mga granular lockdown naman ay isang micro-level quarantine para sa mga lugar na inuri bilang critical zones ng local government units. Ayon pa sa mga opisyal, ang granular lockdown ay maaaring ipatupad sa isang bahay, compound, kalye o gusali na may mataas na kaso ng impeksyon. Kumunang tayo na dagdag pang mga ulat, yung critical o severe cases na nanatiling mababa raw sa gitna ng pagsipa ng COVID-19 cases dahil sa Omicron variant ayon sa Department of Health. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, sa kabilangan ng patuloy na pagsipa ng mga bagong kaso ng COVID-19 dahil sa Omicron variant ay natili naman na mababa ang bilang o mga italang mga tinatawag na severe at critical cases. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na out of 8,569 na mga admitted sa mga pagamutan nitong January 9, ay marami rito ay tinatawag na mga mild cases lamang. Samantala, 636 lamang dito o 7% ang tinatawag na severe at ibig sabihin ay bumagsak din, bumaba kumpara sa naitala noong mga nagdaang mga buwan. Ang critical cases naman ay lumalabas na 3% lamang. Kung kaya out of the total admitted cases
na halos 9,000 ay 271 lamang dito ang critical. At sinabi ni Secretary Duque na mas mababa ito ng marami o 3 beses kumpara sa mga italang critical at severe noong nagdaang Setyembre kung saan ay nag-peak o sumipa ang COVID cases dahil sa Delta variant. At dito rin lumalabas na yung mga asymptomatic ay napakarami na nagpapa-admit at sabi ni Secretary Duque ay hindi raw maganda na ina-admit sa mga ospital ang mga asymptomatic. Kailangan lamang talaga yung mga may sintomas at tunay na sakit at yung mga mild ang maaari na dalhin sa mga pagamutan kasama na yung mga moderate. Ang kasi katiyakan pa o pahayag ni Secretary Duque yung mababa na kaso ng severe at critical cases ay patunay na epektibo ang pagbabakuna. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Secretary Duque. Yung critical cases naman natin, lumalabas 3% lang of the total admitted cases, 271 po ang critical. Ayan po yung kulay pula, bagsak din po. Ano pong sinasalamin nito, Mr. President? Ang sinasalamin po nito ay ang pagiging epektibo ng ating pong pagbabakuna at pagsunod sa minimum public health standards, ang mask, hugas, iwas. Samantalang ang ating pong mga asymptomatic, ito naman po siya. Ito yung dark blue. Makita natin na tumaas din sa mga na-admit at hindi po maganda na na-admit sila sa mga ospital, lalo na asymptomatic. Kailangan yun lang talaga may sintomas at tunay na sakit. Ito po, ganun din, ng mild, ang taas po ng kanyang admissions rate at ganun din po ang moderate. Sa bagay, ang moderate, kailangan din talagang ma-ospital ito. No po? Pero ang kabutihan lang, ang severe and critical cases, hindi tulad nung sa Delta surge natin, mataas po ang severe cases almost 3 times. And the critical cases as well. No? Ito naman po yung ating mortality curve. At makikita po natin ay sumipa yung ating kaso nung September. Ayan po, 7,000 plus. At mga 240 plus ang daily count natin ng mga pumanaw. Habang nagdaan ng panahon, October, November, December, bumaba na ng bumaba. Itong Enero, meron po tayong naitalang 42. At ang katumbas po nito ay 4 na pumapanaw kada araw. So rito po makikita natin, patuloy na bumababa pero nag-umpisa na mag-plateau. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Duque, yung sasabi niya nga niya na bagamat yung Delta variant noon ay kumbaga talagang mas makapaminsala o nakamamatay kumpara dito sa Omicron na lumalabas ngayon na talagang mas mabilis nga kumbaga yung isang carrier ay maaring makahawa ng 5 pa na individual, pero ang kagandahan lamang dito sa Omicron umano ay mild lamang o minsan ay walang sintomas o yung asymptomatic. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, sa monitoring ba ng Health Department, malaki pa rin ba talaga yung bilang ng mga hindi nagpapabakuna, hindi nababakunahan o ayaw talaga sa bakuna? Well, ang sinabi kanina ni Secretary Galvez, ang vaccine SAR ay nasa 30 million na Pilipino pa yung hindi pa nakakuha ng first dose. So yan yung kanilang hinahanap at gustong maturukan ng bakuna. Malaking bilang yan, yung 30 million. At marami dito raw ay mga senior citizens at mga may comorbidities, lalo na yung mga lolo at lola, yan yung pinaka-prone at delikado na hindi mabakunahan, lalo na kung sila ay matapuan ng virus. Kahit pa sinasabi na hindi ganun makawaminsala ang Omicron variant, pero kapag tumama ito sa kumbaga tinatawag na age group, yung mga lolo at lola at yung mga may comorbidities, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinaza. Mamaya abangan pa sa balitang pampalakasan, Asosasyon ng Tennis sa buong mundo ikinalungkot ang iskandalong kinasasangkutan ng world's #1 na si Djokovic. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie.
Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Waco Bucket. That's 15 Choco Waco Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Waco Bucket din for $2.99. Waco sa Choco Waco? Mag-Dunkin' Waco Bucket like me. Waco Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Commission on Elections ay nakikipag-ugnayan na raw doon sa writer ng artikulo na nagsasabing na-hack ang website ng poll body. At iba pang mga impormasyon dyan sa COMELEC, ihati ni Bombo Gerald Ulep. Sa Bombo Dennis, Bombo Everly, tuloy-tuloy na itong pagkikipag-ugnayan ng Commission on Elections dito nga sa sumulat ng artikulo kaugnay pa rin sa sinasabing pagkahak ng sistema raw ng komisyon. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ito ay para matunton ang pinanggalingan ng balita at impormasyon ng umano'y hacking. Pero duda si Jimenez sa pinanggalingan ng report dahil nakasaad daw sa artikulong nakuha ng mga hackers ang impormasyon gaya na lamang ng personal identification number o PIN. Anya sa ngayon ay wala pang ginagawang PIN ang komisyon para sa darating na halalan sa Mayo 9. Dagdag pa niya, wala namang magiging problema sa kanilang sistema kahit doon sa mga lugar na tinutukoy ng naturang artikulo. Sa ngayon, wala pa raw nakikita ang COMELEC na senyales o ebidensya na nagkaroon talaga ng hacking. Narito pa ang pahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Yung sinasabi ng news report na nakuhang datos, ayon sa ginagawa natin ngayon, hindi pa nag-i-exist yung datos na yan sa ating sistema ngayon. No? So sinasabi ng report, may nakuhang information daw, katulad halimbawa ng mga personal identification number, na siyang hindi pa naman ginagawa ng COMELEC. Wala pa kaming ginagawang PIN ngayon para sa darating na halalan. Kaya nga nagtataka kami kung saan naman nanggaling yung sinasabi nilang impormasyon, kasi nga, base sa mga paunang indikasyon, wala namang naganap na hack sa aming sistema. Kaya natin kailangan i-validate yung report. Gusto kong i-reassure ang publiko na kung meron mang sumubok na mag-hack ulit sa sistema ng COMELEC, talagang hahabulin talaga namin yan. Magkakaroon talaga ng pananagutan para dyan. Kasi napakahalaga na mapanatili ang integridad ng ating election system. Una rito nga Bombo Dennis, Bombo Everly na disukubri raw ng tech news team ng isang pahayagan na mayroong grupo yung nakapasok sa sistema ng COMELEC at nakapag-download ng mga files kabilang na itong mga usernames, PIN at ng mga vote counting machine. Ang isang grupo raw ay na-download itong network diagrams, IP addresses, listahan ng privileged users, maging itong domain admin credentials, listahan ng lahat ng passwords at domain policies, access dito sa ballot handling dashboard at QR code captures ng Bureau of Canvassers, kasama na itong login at password. Kung maalala, Marso 27 ng taong 2016 nang mapasok ng mga hackers na Anonymous Philippines ang website ng COMELEC. Nag-iwan on itong mga hackers ng mensahe at nanawagan ng mas mahigpit na security measures sa vote counting machine na gagamitin sa 2016 general elections. Sa naganap na hacking, nalagay sa alanganin itong personal na impormasyon ng 55 million registered voters dahil sa data breach ayon yan sa isang security firm. Abril 20 naman ng naturang taon nang naaresto itong isa sa mga suspect sa hacking na si Paul Zulueta, 23 years old at fresh graduate siya ng Information Technology. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, positibo rin sa COVID-19 si Philippine National Police spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba. Mismong si Alba ang nagkumpirma sa mga miyembro ng PNP Press Corps. Anya kahapon ay lumabas nga ang resulta ng kanyang RT-PCR test mula sa PNP Health Service. Sa ngayon, anya ay nakakaranas siya ng sintomas katulad na lamang ng flu, dry cough, runny nose at pananakit ng katawan. Siya ay naka-quarantine ngayon sa
kanyang quarantine facility. Matatandaan na nung nakaraang linggo ay nagpositibo rin si COVID-19 si PNP Chief General Jonardo Carlos. Tumaas din ang bilang ng COVID cases sa PNP. Pero ayon kay PNP Chief, mild symptoms lamang ang nararanasan ng mga nagpupositibo. Sa dagdag pa nating balita, ang Taipei Economic and Cultural Office ay magsususpindi raw muna ng consular service hanggang Enero 12. Alamin natin ang buong detalye sa report ng Star FM Manila. Suspendido muna ang consular services ng Taipei Economic and Cultural Office hanggang sa Enero 12. Ito ay bunsod ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Ilan sa mga services nila na pansamantalang suspendido ay ang ROC Passport Application, ROC Passport Renewal, Special Overseas Residency at iba pa. Inaabisuan nila ang mga maapektuang aplikante na ire-reschedule na lamang ng ahensya ang panibagong petsa nila ng appointment. Magbabalik operasyon sila sa Enero 13. Para sa karagdagang katanungan ay maaari tumawag sa kanilang hotline 0288876688 at 0288877679. Maugulit ang pansamantalang nagsuspindi na rin ang operasyon ng ilang tanggapan ng DFA matapos ang positibo sa COVID-19 ang ilan sa kanilang mga tauhan. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bomba Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabara para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Batang may edad na 4 na taong gulang pababa, target naman ngayon ng pamahalaan na bakunahan laban si COVID-19. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Target ngayon ng pamahalaan na pabakunahan laban sa COVID-19 ang mga batang may edad na 4 na taong gulang pababa. Sinabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na target ng gobyerno na bakunahan laban sa COVID-19 ang nasa 11.11 million na mga kabataan na kabilang sa nasabing edad bago matapos ang buwan ng Hunyo. Main objective anya ng pamahalaan na babakunahan ang nasa 90 million na mga Pilipino, kabilang na dito ay ang nasa 28 to 30 million na hindi pa bakunadong mga individual na kinakailangang mabakunahan pa ng primary series ng mga bakuna laban sa nasabing virus. Plano rin anya ng pamahalaan na makapagbakuna ng booster shots sa nasa 72.16 million na mga individual na kabilang sa adult population, nasa 12.74 million na mga batang may edad na 12 hanggang 17 anyos at ang nasa 15.56 million na mga batang may edad na 5 hanggang 11 taong gulang. Samantala, sinabi pa ng kalihim na kinakailangan pang bumili ng gobyerno ng nasa 26 million doses ng mga bakunang kontra COVID-19 para sa mga batang may edad na 5 hanggang 11 anyos. Ang children formulation anya ng mga bakunang ito ay posibleng maging available sa bansa sa pagkatapos ng buwan ng Enero at kasalukuyan na rin anya silang gumagawa ng ilang contingencies upang makakuha ng mga bakunang kakailanganin para sa mga batang may edad na 4 na taong gulang pababa. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Ang ating pong main objective ay mabakunahan ang 90 million na Pilipino. Sa bilang po na ito ay mayroon po tayong babakunahan pa na primary series o yung unang bakuna sa 28 to 30 million na katao. Though yung 100 million doses na nasa stockpile po natin, mahal Presidente, ay sapat sa remaining primary series ng unvaccinated at para sa 25 million na eligible ngayong quarter for boosters, pero kailangan pa rin po nating bumili ng more or less 70 million for this year boosters and requirements po ng mga 26 million na pambata na formulasyon. Yung children formulation na 5 to 11 years might be available by the end of January. Ito po yung last contact po namin sa ating mga manufacturer, and we are now making some contingency to acquire doses that we need to include the ages 0 to 4 years old. Yan ang tinig ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report.
Kuha muna tayo ng update mga kabombo doon sa naitalang mga sugatan dyan ho sa pagpapasabog sa isang bus sa North Cotabato. May balita ang Star FM Cotabato. Isang unit ng Mindanao Star Bus na may body number na 15511 na biyaheng Davao City to Cotabato City ang pinasabugan ng pinaghihinalaang IED malapit sa checkpoint ng Puroknara, Barangay Upper San Mateo, Alyoza, North Cotabato nitong umaga ng Martes. Ayon kay Algeber Panulimba, isang motoristang nasa area nang mangyari ang insidente, bandang alas 8 nitong umaga nang masaksihan nila ang biglaang pagsabog sa loob mismo ng bus, particular na sa likurang bahagi nito. Samantala, ito ang inisyal na listahan ng mga pangalan ng mga nasugatan sa insidente. Benjamin Sulaiman, 5 years old. Hyron Sulaiman, 24 anyos. Masin Piang, 25 anyos. Yushna Sulaiman, 3 taong gulang. Rodolfo Castillo, 67 years old. At si Hyron Sulaiman, 5 months old. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa motibo at mga nasa likod ng insidente. Kinundina naman ng North Cotabato Police ang nangyaring pamomomba. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Diyan naman po sa may Catanduanes, bahagi ng National Road ang hindi madaanan dahil nga sa malalaking hindi madaanan po ng malalaking sasakyan dahil nga po sa naitalang rock slide. May detalye pa dyan ang Bombo Radio Legazpi. Hindi madaanan ng malalaking sasakyan ang bahagi ng National Road na sakop ng Barangay Pagsangahan at Paraiso sa San Miguel, Catanduanes matapos na makapagtala ng pagguho ng lupa at mga bato kaninang umaga. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay San Miguel MDRRMO Head Marian Teves, kinain ang bumagsak na mga bato at lupa ang 2 linang kalsada. May ilang motorista lamang ang nagpipilit na makadaan patungong bayan ng Viga sa kabila ng babala ng panganib sa lugar. Ayon pa kay Teves, wala namang naranasang pagulan sa bayan ngayong araw, subalit posibleng saturated na ang lupa sa mga nakalipas na araw. Ipinagpapasalamat naman ni Teves na walang nasaktan sa grupo ng mga guro na dadaan sana sa lugar ng mangyari ang rock slides, kaya't personal pang nasaksihan at nakuhanan ng video ang pagguho ng mga tipak ng bato sa gilid ng daan. Ipinagbigay alam na rin ito sa Department of Public Works and Highways o DPWH at Catanduanes PDRRMO para sa clearing operations nang hindi na magdulot pa ng dagdag na abala sa mga dadaan sa area. Na-report na ka na po naman sa engineer ng DPWH and sa PDRRMO. So, sana mahali na po yun yan. Yung mga motorsiklo po, nakakaagi. Yung mga van, yun nahihirapan mag-agi po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rafaluzada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! COVID-19 daily average cases dyan sa Iloilo City lumobo raw sa 1,000%. Ngayong buwan, may balita ang Bombo Radio Iloilo. Tumaas ng higit sa 1,000% ang COVID-19 daily average cases sa Iloilo City ngayong buwan kung hambing noong Disyembre 2021. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Roland J. Fortuna, focal person ng COVID-19 team ng Iloilo City Government, sinabi nito na ngayong buwan umaabot sa 24 ang daily average cases na mas mataas ng higit sa 1,100% kung ihambing noong nakaraang buwan na may 2 daily average cases lamang. Noong Disyembre 2021, mayroong lamang 18 kaso ng COVID-19 sa lungsod. Ngunit ngayong Enero 2022, umabot na sa 216 ang nawaan ng virus. Umaasa naman si Fortuna na bababa ang COVID-19 cases kasabay ng pagpapatupad ng no vaccine, no entry policy sa lungsod. If we compare our cases last month, December, makita natin the first 9 days we only have 18 cases. However, this January 1 to 9, we already have 216 cases, an increase of 1,100%. Si Dr. Roland J. Fortuna, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Cristiano Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Isang PNP Intel officer naman ang pinagbabaril patay ng 4 na sospek habang ito ay pababa sa kanyang sinasakyang motorbangka dyan sa may Katubig, Northern Samar. May detalye ang Bombo Radio Tacloban.
Patay ang isang pulis matapos itong pagbabarilin habang pababa sa kanyang sinasakyang motor bangka sa Sitio Ugkad, Katubig, Northern Samar. Kinilala ang biktima na si Police Staff Sergeant Jorel Pahak, naka-assign sa Northern Samar Provincial Intelligence Unit at residente ng barangay Kalingnan ng nasabing bayan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Bonifacio Ricafort Jr., ang tagapagsalita ng Northern Samar Police Provincial Office o NSPPO, pauwi mula sa kanilang bukid ang nasabing biktima at nang pababa na ito sa kanyang sinasakyang motorboat ay bigla na lamang itong pinaulanan ng bala ng 4 na hindi pa makilalang mga sospek. Inangkapan itong maisalba ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagtalon sa sapa pero pinaulanan pa rin ito ng bala ng nasabing mga sospek. Umabot naman ng 1 oras bago makita ang bangkay ng nasabing pulis na may tama ng bala sa kanyang ulo at iba pang parte ng kanyang katawan. Sa ngayon, isa sa mga tinitingnang anggulo sa nasabing krimen ay may kaugnayan sa trabaho ng biktima bilang isang intelligence officer ng nasabing probinsya. Mahigit 30 basyo naman ng bala at ilang live ammunitions ang na-recover ng mga kapulisan mula sa crime scene. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad tungkol sa nangyaring pamamaslang. Naka-assign din siya sa Provincial Intelligence Unit in SPPO. Tigda siya ginkusil, tapos lumuksoy ni siya sa kanto sa salog sa agihan mga after 1 hour. Ang bahagi na pagpaniyam ng Bombo Radio Tacloban kay Police Lieutenant Colonel Bonifacio Ricafort Jr., ang tagapagsalita ng Northern Samar Police Provincial Office. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Inilarawan ng Pangulo ng Kazakhstan na si Kassym-Jomart Tokayev ang nakamamatay na karahasan noong nakalipas na linggo bilang isang tangkang kudita. Sinabi niya sa mga pinuno ng isang alyansa ng militar ng mga ex-Soviet states na ang aksyon ay inayos ng isang single center, ngunit hindi pinangalanan ang mga responsable. Sinabi ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin na ang Kazakhstan ay na-target ng international na terorismo, ngunit walang ibinigay na ebidensya para sa claim na ito. Idinagdag niya na hindi kailanman papayagan ng Russia ang mga revolusyon sa rehiyon. Ang mga tropa mula sa Russia at iba pang mga bansa ay kasalukuyang nasa Kazakhstan upang ibalik ang kaayusan. Ang mga demonstrasyon, bunsod naman ng pagtaas ng presyo ng gasolina, ay naging pinakamasamang kaguluhan na nakita ng bansa sa loob ng 30 taon nitong kalayaan. Dose-dose na ngang mga tao ang naiulat na namatay, kabilang pa ang 16 na miyembro ng Pwersang Pansiguridad. Bombo Sports News. Labis na ikinalungkot ngayon ng Tennis Association sa buong mundo ang pangyayari sa kaso ng kontrobersyal na si world's #1 Novak Djokovic. Ayon sa Association of Tennis Professionals, bagamat kinakampihan ng judge na makapaglaro sa prestigyosong Australian Open itong si Djokovic kahit hindi pa bakunado, kung tutuusin, lahat daw ay talo. Tinukoy ng asosasyon na dahil sa issue ay umabot pa ito sa korte at nasira ang mga patakaran. Maging ang preparasyon daw ni Novak ay nasira na rin dahil sa ididepensa niya ang kanyang corona simula sa Lunes. Nilinaw naman ng ATP na inirekomenda pa rin sana ng kanilang panig sa lahat ng players na bakunado laban sa COVID-19. Sa ngayon, 77% ng world's top 100 players ay vaccinated na. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita at kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas
Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabayanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 35 minutos na mga kabayanan na kaligad sa tagnang alas 12. Do alang-alang si Kwan, do alang-alang si Imang, no, ngaton nga sa Emergency Operation Center. No, makuha kita sang update pero dali lang kada alang-alang pa daw way pa siya ka feedback diri. No, si Imang pero talaga kayo nato na sa ato na panumbalik ang dugang pa nga mga update no sa sining ginapatigan nga pagsinapol karon sang Emergency Operation Center sa sulod sa Bacolod. Kangot gyapon ini mga kabayanan sa kangot ini gyapon sa sining ginakabalak-an nga paglaptas sang Omicron variant sang coronavirus. Ang balay nga ako nang puluyan dito bala sa Villa Homes nga mo ning ginabagsakan sang Aki Quadra Group sang ilang mga pinangkuha nga mga kagamitan, mga items gikan sa ilang mga biktima. Ang kwansubong pagabuksan kag pangkuhaon to sang ma-identify sa mga tag-iya, pangkuhaon to ang mga gamit nga tuto sa sulod. No, may report sinidugang si Bombo Gracelyn Lubaton pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may Paradyo Bombo! 47 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Pabalik mga kabayanan diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Diri kita nayo sa update no sa sining pagkatumbas ang pila ka mga miyembro sang Aki Quadra Group. Lakip na mismo ang leader sining si Aki Quadra. May pila kita ka mga development no sa bahin sa sining paglantaw na sa sining mga items nga ginatambak dito sa ila sining nakabig nga safe house. Yari ang report Bombo Grace Lynn Lubaton. Please come in. Bombo Grace. Bombo Dan.
ang pag-turnover sa mga kinawatan sa notorious na grupo, no, nga karon apat na ang napatay sa ila mamudan. Bukod ang leader sa nga si Alias Aki or Arnold Quadra. So mamudan ang ini nga pag-turnover sa ilang mga kinawatan, pati kayo nun sa Police Station 7 sa upod ang barangay, no, sa Vista Alegre, kung barangay captain sa Vista Alegre sa Villahong subdivision mamudan. So ang ini nga pag-turnover mamudan matabo tanik sa ina, no, sa temprano pa nga 11 AM. But ang mga complainant wala sabay no o kung nakaabot, no, pud sa atong mga kapulisan. So cancel o postpone mamudan, no, himuon na lang launa, no, sininga hapon, no, sininga adlaw. So mamudan ato silang karon nga team, no, magakadto dito kag ang ini nga pag-turn over babadan sa mga kinawatan kinahanglan nimo ang gini kag iya gini ka mga kapulisan kay may krimen, no, nga na-involve diri nga ginhimo sang apat ka mga membro sang Quadra Robbery Group. So ara man to babadan para mag-witness ang pamilya, no, sang mga biktima kag importante man mamudan nga ma-witness man sang pamilya kung sang mata sang tag-iya sini nga boarding house, no, para ini mahambal bala nga planted lang ini o kung may pagahimuon, no, nga mga negatibo ang aton sini nga mga otoridad. So mamudan ang tag-iya sini according kay punong barangay Linde de Leon nga wala dira kuno ara kuno sa ibang nga pugsod, no. So iya lang sini nga himata, no, or hinablog abe ang nagakantay dira kag ang pagtinay dira sa mga Quadra Robbery Group mamudan ang wala na matungod sa pinada ka makatawhan kay tumas para sa gatiner kag mismo gani ang neighbor nila or ang katupa din nakasanggi sa balay kung makita mo na may nasanggi mo. So wala man kabalo, no, pag lukok sa malita na amo ni na agdak na kag napatay ni sila with suming kulbaan ang katupa nila. So mamudan ang ma-recover karon no kung makuha, no, sa sambit nga balay ang i-document gate, no, pag isa-isahon, no, sa aton sini nga mga kapulisan. Nagkaks naman sa pag himo sa tikak sa barangay Bagodan, according sa kapitan, no, sa Vista Alegre nga si Kapitan De Leon, no, kung yung kaso nga matabo iniliwat, so kabay pa ni matabo ulan, no, init lang magpalabta sa mga storya sa kapihan lang. No, dapat isugid sa barangay kay very alarming ni matabo, no. May nanggani ko mudan kay wala to naghimo sang krimen o kung pagpangawat ang mga biktima nga napatay ni grupo, no, ang first grupo sa pagpangawat ko mudan. Kamadan pamilihan ta kahayag, no, sa barangay kapitan sa barangay Vista Alegre nga si Linde de Leon. Yes, supposedly ang schedule subong is to open the area kay ara ang pamilya, may ma-witness ang pamilya na ano ang makita da sa sulod. Unfortunately, ang mga complainant wala ka upod sa pulis kagway nag-abot pag-abot din sa Sampo. So gin-reschedule sa Station 7 1 o'clock this afternoon to open that. So ang tod bang ginkandado na sa barangay, pero ang yabi to open that is ara sa investigador sa Station 7. So later sa 1 o'clock in the afternoon, balik ko naman na dire upod na. Whether ara ang complainant or wala, police din siya because this is a crime, considered still a crime scene under investigation. So ang barangay is only there to support ko nanong kando. So whatever no open that, we will witness ko nanong arada. That's why we will be taking up pictures. Kung in kaso may kuha, may turnover na siya kung ano inventory. Amon niya wala kami sang complainant party sa muna. It's from a different station kay different barangay na siya ang nakuhaan sa item ko, no. That's still an allegation. So we have to see if that is what they are alleging dira. So hindi man ta magpatok-pato sa isa ka tawo na wala man sa kwan. So that's why ang police to look and verify naton. Ang barangay is to witness kung totoo din na
Kaya hindi man kami mag-abri kung wala ang pamilya, kay basi mahambal, ginplantedan. Hindi ko gusto sina. No, we can open that because it's a crime scene. But there are personal belongings which should be witnessed also by the owner, kaya basi mahambal na ginplanted. We don't like that also. Fair is fair lang ang ato niya. Oo, ang pamilya, kap ng amo na ang lula, abe, or may immediate family. Basta immediate family ang araan. That there was something wrong. I-report niya sa barangay. Ang barangay mo take action siya na to investigate. Kung ano na siya. So, from whatever style lang himuon na mo I cannot also say that kung ano man. Para na ma-pursue natin kung ano gidang aradat. Definitely, we'll be asking identity, din sila halin, then i-counter-check naman BI naman sa police and everything. Amo lang sa mga usual hilip. Kung tupad yan yung nagka-tiyanggi, ganit balo, pagtabo yan nanira ka na naguslod. Wala lang ilada yan. Because diri, tawhay ginanding lugar yan. Wala na din na daw hambal yan na pares niya natabo. The first time yun natabo na. Even sa una, ang ginahimo naman, we conduct patrolling here. Kaysa go po di ko lakat. Go-walk dyan, bibili na mong sakyan daw. Lakat, libot yung sa dala ng isa-isa. So, ang ila diya, because ga-arrive ko na sila gabi na. Then early morning, malakat naman sila. Do wala lang yung pan. So, kaysa mag-adto sa Changi, do na makunan. So, amula na siya nga ito na kunan na tani, kung if there is some consang neighbors na may puro pamangkot, ipabaloy sa barangay. Hindi na lang paghambalon sa kapihan kung sa diin na. Pabalo nila sa barangay. So that the barangay can take action and investigate. And verify kung sino ang arada. Because may araway kami mag-pausisa siya. Wala, get. Even ang tag-iya, ang iya, when you rent an area, kilala niya, may mga kunada mo. May mga sulat na may isa na were assessed na if you are dealing with illegal activities, hindi na allowed. Something like that. Wala. Huwag ganun siya kabaluganin kung sino ngalan. So wala din sila papel? Wala din siya papel. Kung verbal contract, kag magaling ang tag-iya is out of the country, may, I think, hinablo siya or parintiya, amo nang ga-arrange na. Ang namitangi, if it would be, the association, the homeowners association, maagigid ka lang tanan na rental sila. From that, isisi ang barangay sila. So finding kung taga-diin na siya nagrenta, para ma-background investigate natin. Kaya latawan na lang natabo subong. Ara gali sa isa ka crime group pala ang the Star Dre. So those are the things na hindi ka makabasol sa barangay because kung wala man commotion, hindi man magyom. We are also conscious of private life. We do not like to touch him because kung isa daya to doy hipos-hipos lang day maybe he wants to have a quiet life. But if may ginihimo ka malamalahan, hindi mo pag-ikalanlan ni hambal sa kapihan, hambal mo sa barangay. So the barangay can do something about it. So malanay ako na I am asking all over, not only in Barangay Vista Alegre, all over Bacolod City. I-report niyo sa barangay niyo para the barangay can talk with the police, the peace officers, and conduct a background investigation on the persons who are mo na siya. Usually, ang crime group, among ginasa, makakila na siya dahil sa side. So, para hindi sila ma-drawing sa mga tao. Bombo Grace? Yes, Bumodan. So, karon patugali, 1 o'clock i-open. Bali, pilagid ka complainant ang ato dito malantaw? Isa lang? So, Bumodan, more than 1 or 2 siguro, no? Di pa sure sina kung pila man ka complainant. But kagina, according sa mga kapulisan pa dito, medyo madamo ini Bumodan, no? Ang complainant? Yes, no? Kay ining grupo nga daan, kilala gid na sila. Manugsaka, no? Sa mga balay o kung yes, ka pang yes, Bumodan. So, isa information na nabaton ta, mga 2 months nagatinir, no? Ang mga nasabit mga kawatan nga napatay naman subong. Mga Bombo Grace, yes. Mga ano nga mga items nga makagamitan ng adto sa sulod sang balay? Bumodan, wala ta panabalaan, no? Kay pas mag-open sa na, ara ang himata sa tagiya, ara ang pamilya sa biktima, kung isa lang ka
representative no sa mga kawatan no kag mga kapulisan sa kag barangay. So close pa sa gihapon kay tungod ang mga complainant kung ginahulat no importante nga ara sila bumudan. Aha. So tiulat-ulat nato no posible ba si dugay-dugay pagabuksan na kay mga 1 o'clock na mga 3 minutes na lang kay mag 1 o'clock na? Yes, kumadan. So ato na karon kuan man no sa mga litrato kag dulong ta no ini nga balita para man ma-aware no ang mga pumuluyo kag ablo naman mamudan mga kawatan kasi sa salon abalay so kay gid nga dira sala sa Vista Alegre natutunan. Kag dapat ang iban man nga mga biktima kadto man sila kung basi ma-identify nilang ila gamit nga nagkaladula man. Yes, kumadan kay sure kita katama no nga ang mga kinawatan nila dako ni ang value kumadan so kanupon no kung ini makatuan kag ini makuha. Okay, sige. Yes, Madan. Bumbo Grace. Yes. Antes ko gali malipat, ang assignment ko to bala kagapon si mo, kumusta to? Na-checkyar mo to ang drugstore? Yes, Madan. Na-checkyar naton. Kag sa pagkatto ko dito, no, nagbakal ako sa ginatawag nga paracetamol, Madan. Oo. Ang hambal sang babayi nga nagabaligya, no, nital paghambal ang ngalan sa drugstore nga may limit sila sa pabaligya bubudan. Isa lang stab abi may ara sang 20 tablet, no. Ang ila sining mahatag ini pwede ka palapaw sa isa ka stab, no. Ang isa ka stab mo nang isa ka banig. Yes, sumudan. 20 ka bilog nga tablita sa isa ka banig. 20 ka bilog. Okay. So, ang ila baligyanay, tag-isa lang kabanig sa tagsa nga may magbakal. Yes, Pamudan. Tag-isa lang gid kabanig, no? Kag ang ining ila nga supply, no, may ilang mabudan. Kaya ang ipamangkutan ko to, nakahingagaw sila, no? Kaya lang sila wala makakuha sa stock, no? Kag hindi makabaligya. Kaya sa Domingo naman nag-abot, Pamudan. Kag tanan-tanan nga drugstore. So, amuna, Pamudan, no? Ang policy, isa lang ka-stock. Sang Domingo lang nag-abot ang stocks nila? Yes, Pamudan. Halina sa Manila. Okay, so positive yung magaling hambal sang DTI nga may mga sufisyente na nga supply kay may dugang gin-deliver ang mga supplier. Yes, Pamudan. Kakagina, doon namilit ako gamay, no? Kung pwede, maduga ka stock. Hindi kin pasugot, no? Kaya mo nang order sa ila. Timayo man nga may limitasyon kay basi ba lang ang iban magbakal ya tagya pila ka karton lang nga paracetamol? Yes, Pamudan. No? Kabalong na kita nga daan, no? Nga may problema kita sibong sa pag-acquire sa no? Sa mga supply sang paracetamol. So, amo na nga gintagaan gisikang nga ini magpalapaw sa isa lang ka stock, Pamudan. Okay, sige, salamat gid. Yes, Pamudan, amo na mga reports na gikan sa patrol ini si Bombo Grace Lynn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Mayo man kay ginbaklan gito ni Bombo Grace ang isa ka drugstore kag amo na positive nga tag isa lang gid ka stab ang ginatag sa isa ka manugbakal. Hindi na masubrahan kay amo nang instruction sila. Nagakadapat gid lang, no? Kay para nga may control kay hindi ma-hoard sa nga pila naton ka mga kulturan nga sigurista, no? Kag nagahingalit. So, ara may available nga mga paracetamol sa drugstore kag limitado lang ang pagbaligya. 2 minutos na nakaligad sa tag ng alauna, magabalik ang hindi palatuntunan pagkaligad lamang sa mga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa auto. 5 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. This time ko na ito ng report ni Bumbuan na Sindol Sorilia, ang EOC magpatigaw sa surprise inspection. Sa sinimang nagabaligya ko sa mga piki nga paracetamol, baon ari naman. May mga piki naman nga paracetamol nga ginabaligya ka Bumbuan. Ay, ka mga luko-luko ni mga kultura nato, no? Magabaan ka mo sila, inugay ka mo pang wartabla sa sining tiyon sang pandemya, ka maging mo ka sa katuntuhan. Mabiltada na sa inyo lawas mo. O, tutuod na, mabiltada na sa inyo lawas. Masibla kung nagalakat ka mo sa dalan, kapugday na lang ka mo blayaw. O, yaring report, Bumbuan, please come in. Bombodan, may report sa kay Dr. Chris Sorongon sang EOC, sang Emergency Operations Center, nga mayara sa nagapamintahabla, mayara pagidya peke, no, nga paracetamol, nga mga ginabaligya, no, sa mga... Sus, magino mo na? Oo, peke, Bombodan. Debla, amo na sa topic gani nga mayara nga subong ang paracetamol last time, especially nga nagka-out of stocks nga nga waay sa nagabaligya sini. So tapos may gatuhaw naman niya may gabaligya naman peke nga mga paracetamol kay ti gapamintaha, no, it could be sa sitwasyon. So ang hambal diri ni Dr. Chris Sorongon ti ma-surprise sila. Ma-meeting siya with the Food and Drug Administration, DTI. Paano sila maka-surprise inspection, hindi lang man sa mga dalag no, nga mga drugstores, pero pati ni sa tanan sa mga baliligyaan, ngani mas siguro gagmay ngani mga outlet Bombodan, kung ano ka matuod, yung mga pagbaligya sa nga peke nga mga paracetamol, no? So, amo ning mga nagatinuhaw subong Bombodan hambal na gani naton, aside from the fact nga may ara sang tiarikdan nga ginhambal nga ka out of stocks, no? Kay kita gani personally magbakal kasi ning mga dalagko nga mga drugstores bala Bombodan, no? Why na mahambal sila nga ay why na kami sang paracetamol or out of stock ining paracetamol. Pero ang hambal diri ni Dr. Chris Sorongon, so far may mga manug-abot nga stocks, no, iban man nga mga stores nga may ara naman Bombodan. Pero ang isa lang diri, no, ang subok kay may ara gid sang gamintaha nga allegedly may nagabaligya sining peke nga bulong ini Bombodan nga kinahanglanon subong kay kabalo ka Bombodan kung magpabakuna ka, kung magpa-vaccine ka, syempre kung maghilanat ka, ang i-advise dayon sa imo sina
mainom kagid paracetamol, no? So it could be ang iban ginatanaw dira nga ti sa kanmo sa nagapabakuna sa damo sa nagkinahanglan sang paracetamol base amo ng mga rason sina iya bombodan ng iban dira, no? Nga do nga kadamo kadako sang demand sang paracetamol, no? So bombodan pamatiyan naton si EOC Deputy for Medical Dr. Chris Rongon. At una sa tanan, no, i-clarify ito sa pumuluyo. Well, hindi kita dapat magpanik sa paracetamol. Hindi kita dapat mag-hoard sa paracetamol. No? Kaya there's no need. No? Then, paracetamol, sa subong sili sa paglibot ko sa mga drugstores, especially sa mga dalaguan, wala man shortage. May manug-abot kita ng new stocks. Pero kung amo sila nga may ara nga nagabentaha, kag nagabaligya sa peke, rest assured that manawag kita after sini sa Food and Drug Administration, diri aside sa Bacolod City, kay we will try to make sure nga i-invite na sila mag-conduct ng surprise inspection sa tanan ng mga pharmacies natin, be it small or big time, para ma-assure natin ang safety sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. DTI ang moment. Sa atong contact tracers sa subong sinino, kabalo naman kita nga atong DILG contact tracers, ang ilan nga contract nag-end sa December 31, but sang ligad nga meeting natin sa National Interagency Task Force, nag-apilan na kita na kay Secretary Anyo nga kung pwede ma-renew ang ilaning services, no? But for the meantime, ara man ang aton nga PNP, uniform personnel sang BCPO, amo ang naga-take over sa ato contact tracing sa 4 ka clusters. Ara man ato mga BHERTs nga na-train as contact tracers. So ang atong contact tracing nga is still on top of the situation. Even atong natabo sa Omicron, mga uniform personnel na ito ang naga-contact trace. So far, contained to siya. Wala gito siya ng laton. Even though ang iyatong asawa sa call center gobra, so wala gikita ya. So to date, wala man tagyapon sang local case of Omicron variant. Mga pila na ganito kung ating. Okay. Bombodan, punta na lang inaanang sa contact tracers bala kay nag-expire na ang contact tracers na balangin pang hire sang DILG. Bombodan, nag-expire na ang ilang contract with the city sang end of the year man, no, sang December 31. So meaning subong January nagsulat naman ni ang EOC again, no, para nga ma-renew naman ni ang contract sa mga contact tracers. Kaya ti syempre nga daan subong Bombodan, no, amo na bla gaka-amaze kita sang nagakakibot kita sang nga nagadamo ang kaso, especially dito sa Metro Manila sang COVID. Ti pahilayo lang man ni matabo diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, kay so far ang pinaka-latest 50 na naman ang kaso naton sa Bacolod. Tanawon ta pa kun pilang today. Pero Bombodan kun mag-amo sina, syempre may mga contact tracers ang syudad, pero ti kun maka-augment ang iyan isang DILG, iyan isang national government, mas maayo kay base bala mag-abot sa punto nga madamo ang aton i-contact trace. Kaya muna gani bala Bombodan ang mga inbound travelers ta ang na-intercept sa Pierre Bombodan nga halin sa mga alert level 3 nga mga lugar sa aton sa Pilipinas, let's say abi Iloilo, may mga naga-positive gidya bala Bombodan, so masobra biyente. So base bala no magabot naman sa punto nga damo naman kita i-contact trace, pareho to ang sa Omicron case nga ato nga nag-ayo naman. So gin contact trace to gilayon. So amo na ang kaimportante Bombodan sa mga contact tracers as to why nga kinahanglanon naman liwat nga i-renew naman ang ilang kontrata, especially nga ara naman kita nagapasaka na naman ang aton iyang kaso sa COVID-19. How's that Bombodan? Amo gani man kinahanglan siguro bumbuan balik anay kita sa pag-istrikto kag agresibo balay nga pagpatuman sa nga kun anuman nga mga restrictions santo sa aton nga minimum health protocols. Yes, that is why nga sa Bredco, subong Bombodan, seaport, airport, hugot-hugot, ga-antigen test gid, especially kung halin ka sa alert level 3, si Mayor Treñas, to ganis ang Ililo, duga sulusungod, pato siya sa tinalikdan niya. Kaya nga, negative RT-PCR, gid ang mga taga Iloilo, magkadto sa Bacolod. Ti basta alert level 3, Bombodan, ti syempre, negative RT-PCR, ti that's why nakabal si Mayor Treñas. Ti mga taga Bacolod, di negative RT-PCR, taman o galing, ti kita ya, alert level 2. Nanong level 2 ya Mayor Triñas ang Bacolod. Hindi kaya Mayor Triñas ya anong tawag sini sinintimos.
Oo, doon muna siya pero may Uber ka Bombodan. naman niya imo ya Mayor Triñas man. Kamu niya kay level 3 kamu da. Kung kami sa level 3 kaga level 2 kamu ti amo nang imuon yun, di ba? Yes. Ang banya gani na balos-balos lang, no? Pero amo ng realidad sa aton diri kay ang Iloilo Abi Bombodan alert level 3. So may executive order gid na iya si Mayor Bing nga basta halin sa alert level 3 nga lugar a negative RT-PCR. Hindi lang man ni ang Iloilo, like Metro Manila. Hindi malang gani na iyang sa subong gani isa nagligad pa to interview ko gani sa kay Gobernador Lacson sa bilog na gani nga probinsya. Yes. Again require man ni dayon ang negative RT-PCR test result sa mga level 3 area. Yes, that's right. Naunang province ni-require Bombodan. Nagsunod ang Bacolod City. Tigaling do amutong do why una na intindihan sang Iloilo. Doon ba sinaklaruhan naman si Mayor Triñas pero ato kahapon naghambal siya nga ang taga Bacolod kung halin ka sa Bacolod negative RT-PCR ka man. Dao mo naman na siya. Anyway, basta ang ato niya diriya Bombodan ng inbound travels nato niya ang mga halin sa level 3 nga mga lugar, negative RT-PCR ma-present ka. Kag dayon may antigen test ka pa na Bombodan ni nablang siguraduhay na gida kay may babal ko na gani may sobrabyente na nga na-intercept sa port mismo sa pier nga mga COVID positive gali iya Bombodan may sa tong nagatrabaho sa real estate nga company sa 18 sila Bombodan sa gin-antigen test 12 gid ang COVID positive. Ang isa ka pamilya sa Iloilo halin sa Iloilo nagkadto sa Bacolod 3 sila Bombodan ang positive. So amo na siya bala basta maghinugtanay. Triñas, mabasol ba kita niya? Oo. Basta maghinugtanay gani Bombodan. Do amo maning positibo no nga kwan mo na kanugon sa pagka Twin City naton kun tungod lang sa COVID maglinainay buot. Oo. Ka-sensitive no. So Bombodan ti amo na so far. Kamo naglalain nga tinuig na nga wala kamo kapuli na sa Iloilo. Amo gani man maduha naman katuig Bombodan no. Grabe. Amo ni siya ka-cruel ang COVID no. Bombodan especially kung layo balang imo nga ginhalinan nga lugar. So Bombodan amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. May pagsungod-sungod gamay si Mayor Jerry Triñas sa Bacolod siya nga i-require gid ang RT-PCR negative RT-PCR test result sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo kay bla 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 bla. Ti alang-alang man Mayor hindi pag i-require kay level 3 kamo da. Sala bala na sa taga Bacolod kinag level 3 kamo da. Kung mag level 2 kamo dira kag kami naman ding level 3 ti kamo naman mag-require sang negative RT-PCR test result why gid sang problema. No big deal. Wala sang issue about that. Now kay man na ang aton nga concern subong amo ang pagpugong nga maglapta ang coronavirus nga Omicron variant. Amo naman ang ginakabalakan naton, kag amo naman ginaproteksyonan naton ang mga katawhan nga malatnan. Kay bisan na bakunahan na, sarang pakita gyapon magpositibo sa COVID-19. So hindi magkumpiyansa, amo na ang nangin na problema to sa NCR kay isang nagbigad nga bulan niya. Grabe nga pagkubyal nila dayon. Daw mga karbaw nga nakabuhi sa Turel kay tungod nga ginhalugan ang restriction. Di kundi pinugal man din ang coronavirus. Sus, nagatinumbo ang coronavirus. Palakpak, bravo. Damo tao nagatinipon-tipon mo. Amuning natabo. Sige. So in a way, sige lang kay tanaw naman karon sa apon kung ano man kadamo ang nagpositibo. Ako daw duda lang ko ni mga positibo sa NCR mo. DOH, mangin transparent ba lang ka mo? Ano kadadlaw tagpila ka libo ka mga pumuluyo sa NCR ang gina-swab test ninyo? Damo-damo giguro ka sa mga gina-swab test ay. Nga kalabot niya sa taga 30,000 ang nagpositibo.
May mga mass testing kamo na napatigayon. Ang isa sa do hindi ko malubos nga maintindihan. Hasta magabi ginapaminsan ko amo ni. Nga may amo ni kadamo nga nagpa-swab test, nga may amo ni kadamo nag-positive, nga kalabanan sila diri asymptomatic man. Paano ni natabo ano man? May nagpamalay-balay kay nagpang-swab test? Kay kung ikaw isa ka tawo nga wala ka man sa may ginabatyag, although nga may ara sang coronavirus sa ibong sulod lawas, pero wala ka sa may ginabatyag, do wala man sa rason nga makadto kaya sa magpa-swab test kay way ka man sa may ginabatyag. Ti how come nga nagpa-swab test hindi sila kaway sa may ginabatyag? Kaya pagkatapos nag-positive, da ka ba na maglingin ulo mo? Nga nag-amo ni kadamo ang nangin kaso, kag nga amo ni kadamo ang nagpa-swab test. Kaya ang linibo ka mga nagkala positibo subong, wala gid sa may ginabatyag. But siningon nga, samtang nga, abi subong, nami man pamatyag ko, gid sa may ginabatyag nga kung ano sa lawas. Gulpiada lang kaya makatuto sa base center, sa nagligat to sa base center to nag-swab test mo. Gulpi lang ko makatuto sa base center, kaya mapaswab test, sa muna. Grabe man ang mga pumuluyo sa NCR ba? Nakaangkon sila dahil niya sang kaisog nga magpa-swab test. Nga wala man sila sa may ginabatyag. Nagpa-swab test, wala man may ginabatyag. Di tanawa na nag-positive, nagdamo. Di basi sang kagapon, damo naman to nagpa-swab test. Ang akon nga suspitso, subong guro, basi may nagpa-swab test naman to sa NCR, mga 50,000 kabilogay. Buduay na niya katapusan, di niya nagalalin ng mga tao niya man. Hindi ba lang daw maubos na mga ganito bakuna ang tanan to ng mga katawan sa NCR? Di na nagalalin ng mga 33,000. Di na nagalalin ang mga sobra 20,000. Kada adlaw. Hindi niya siling ginsumada, total nga masiling kita yung ang ining 33,000 sa sulod sa isa kasimana. Hindi. Kada adlaw ni. Di ni sila nagalalin. Nga wala pa ni sila yung mabakunahan gali ya. Hindi ba lang siling isang gobyerno kag siling ni Duque. Pero tinakadako sa porsyento sa nabakunahan daw. Halos na gani nga mga katawan sa NCR na bakunahan ha. Tanay subong nga nagguluwa ang tag 33,000 nga resulta sa nagpositibo sa COVID-19. Do halos na nandi sila unvaccinated. Ti ano ang natabo din ang matutuod nga istorya diri. Ano ang matutuod yang kaganapan? Na pang bakunahan naging mambala ang mayoridad ng mga katawan sa NCR o kung wala. Kung bala, ini ba mga tao ni nga nagpa-swab test, giman hindi sila bala? O kung basi, ay kabudlay, basi imagination bala niyaw? Ha? Hindi ayan imagination ng pagsakaliwat sa COVID-19? Why ganin ni mga kano, why maganin ni mga records sa DOH, ang ining mga gin-ICU kag naglala kay tungod nag-positibo sa COVID. Do wala man gani nila pagwa ang listahan. Basta ang listahan na niya nga amo na kadamo ang nagpositibo. Din ini sila nga purgatorio naghalalin nga nagpositibo ang amo ni kadamo. Kag nga nagpa-swab test ini sila kay ang isa sining nga kadamuon halos tanan-tanan diri way man may ginabatyag. Basi kuan isla, basi mga flying voters kung sa mga eleksyon pa. Basi mga flying registrants ini sila, hindi yan bumuharol. Flying registrants. Nga nagpa-register sila pero or basi mga mga butante nga basi mga flying voters nga ara na bala sa sementeryo aw. Kaya do katingalaan nga kundi pa ito yung do halos malabutan na ito ng herd immunity sa vaccination, do dito po yung nagsubra kadamo. Huwag ka ni mag-ibuwal ang kadamuon sang kaso sang pag-isikyo sa Pilipinas nga pagsugod-sugod gitong 2020 nga lala ang sitwasyon. Huwag ka ni mag-amunika taas nga huwag pag-ito sang bakuna. Ayan pa subo nga bakunado ng halos tanan, araw-araw na ginaya nga. Testingin nyo bala banwagwa sa inyo puluyan kung may masugata ka mga tao pa magkuta kung bakunado siya kung hindi. Kaya halos sa pulo ka tao nga masugatan nyo nga kay pamangkuton kung bakunado kung hindi.
Daw halos gani 100% sa pulo ka tao nga masugata mo sa dalan, mahambal yang nga bakunado na yamo. Kag tuod gid man yang nga bakunado. Pila na lang niya kanakot ang hindi bakunado, ang sa pagkamatuod lang banwa. Ang mga hindi bakunado kay hindi kin magpabakuna kay kontra sa reliyon kag kun ano pang pagtuluhan. Actually, hindi way man sila nagagwagid kag wala na sila nagakwan, way ni sila nagalagaw. Ang kalabanan sila way ni nagalagaw. Kay balo sila nga hindi sila bakunado mo. Oh, kay sa subong pa yang nga may arasang pwede naton makabig nga discrimination ang nagakatabo ka kung hindi ka vaccinated. May mga lugar hindi ka pwede pasudlon. Sa mga fast food chain, daw hindi ka magaling kasulod kung hindi ka fully vaccinated mo. Oh. Tiyan mo na nga, why na lang eh. Why na lang gagawa ang hindi bakunado. Pero how come, nga nagamo pa rin kadamo ang nangin nagpositibo sa COVID-19. Basi bala kung gamiton ini siya para nga hindi nga tutuod gyud man gamiton ini siya nga figure kag amo ning amo ning ginpagwa ini para nga hindi na gilang tuod madayon ng eleksyon mo na. Sige 24 minutos manwa nakaligid sa tagna launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Anong natabo sa prime water? Basiwa, prime water. Imbes nga nagnami ang serbisyo nyo, nag-agilil. Kung sa ido pa daw nag-arikison. Ang ilas ang aga. Dito sa area sa Ngandumanan, wala naman sang tubig nga nagatubod. May pila ka area di sa Bacolod nga linsang una, sa kung hindi pa prime water, ang tubig kagahon nagatubod. Subo nga may prime water, amo magyapon. Kaya man, perti ka mga alam banwa sa mga consumers, mga nagagamit sang tubig sa Basiwa, medyo pasensya nyo na gid lang kay perti gid abi ka mga alam ang mga board of directors ng Basiwa, no? Perti gid sila ka alam nga makipag-ugnay o kung makipag-relasyon, magpakasal sila sa prime water. Kay tungod sa mga personal man siguro nga mga intereses. Nga ang prime water banwa sa aton nga mga kuturan, wala man magtanyag yang sa ilang nga pag-upod sa Basiwa, makaproduce sila sa amoni kadamo nga tubig. Ang problema tadiya sa Bacolod, tubig, supply sang tubig. Hindi na masarangan sang Basiwa, hindi na masarangan sa tong bulk water supplier nga daw utruman nga gilil, ang pag-supply sang matudtuod nga kadamuon, ang exact nga kadamuon sang tubig nga kinahanglanon sa syudad sa Bacolod. Tiyan mo nang kulang tiya tubig. Bisan ano pa ka expansion, bisan ano pa ka butang sa mga matahom nga mga tubo, mga linya, why pulos ang mga expansion nga ginihimo karon sang prime water kag Basiwa? Kay tungod nga wala man sang tubig nga agi sa nasambit ya nga tubo. So panawagan sa prime water na dumduman ko ni kami nagpanawag kagina sang aga. Prime water, Basiwa, saan pa ninyo may probar ang paghatag sang serbisyo sa mga katawan sa tubig? Pamangkot lang, no? Kay pamatyagan ko samtang hindi masulbar ang problema sang supply, wala gini sang katapusan ang problema. 26 minutos na kaligad sa tagnang una si Bumbo Andro sa Piakilinya, nakaabot na sila sa area. Dala sa may Villa Homes sa Barangay Vista Alegre. Kuha na to ang panubalik report sa patrol sa safe house sa Aki Quadra Group. Yari sa Piakilinya, Bumbo, Franz Ando Burgos. Please come in. Bombodaan. Yes, Bombodaan, no? Live kita diri sa buong hapon. Okay, so as of this day, Bombodaan, ito planuhan na nini nga i-turnover ini Bombodaan sa mga biktima. Ang possible nga mga kinawatan bisang sila nga Aki Quadra Rotary Hold Up Group. Diri mismo Bombodaan sa specific area which is Regent Pearl. Regent Pearl Homes, no? Sakop siyang Barangay Vista Alegre, Bombodaan. Ari din sa likod naton, ang balay ni do up and down ini Bombodaan, no? Do duwa ini ka story nga balay nga nagaduag ang gate sini sa green, no? Nga do ginbutahan lang anay sa police line do not cross Bombodaan para may mabantayan diri, no? Kag maka bala Bombodaan, mas mangin safe trip lang mga gamit diri sa sulod, no? Kay basta daan Bombodaan involved sa krimen ang pila diri ka mga butang, dapat involved na diri Bombodaan ang presensya sang mga kapulisan. Tisubong oras ni Bombodaan as of this broadcast time, wala pa diri Bombodaan may nakapadulong bisang mga complainant nila, no? Kung masiling natin bigyan mga biktima sang
sini nga mga illegal nga grupo nga amo ning Aki Quadrara Very Hold Up Group Bombodan. Pero Bombodan may ari diri nga pila ka mga personal sa nga barangay Vista Alegre, especially ari man diri ang ilang kagawad no. Nga gabantay man diri sa buong Bombodan di kay na do may plano na din nga magsulod diri no. Ang wala nakilala nga mga persona tuyo tayo nga taklasyon ni Bombodan ang balay ti galing kaya kami bantay diri no kagari diri ang pila ka mga personal sa barangay Vista Alegre. So Bombodan ari diri sa makopo naton ang kagawad no. Si kagawad kagawad Elizalde Benedicto. Okay, si Sir Elizalde Benedicto Bombodan. Siya ni diri sa ang nagabantay no. Kagawad diri lang kita no patungalan kita. Oh. Yes, Kaya ka na pindot-pindot, no? So, kagawad, di ka musta rin mo din nga pagbantay kayo na, ito ba kagatem rin nga magsaka sa balay? Yes, Bumbo. Bumbo Andro, gali? Bumbo Andro. Ang apon diri nga kwa na posting kami diri para tani nga ma-turnover na diri mga around 1 subong. Oo. Galing kay mga around 12 in the afternoon. Sa morning daw may nag-attempt diri na tricycle. Na nagkadto na tani masaka sila diri sa gate. Kay kuhaon nila kuno ang mga gamit nila sa sulod. Mas mayo lang nga ari ta diri subong nagabantay. At least wala sang ibang nga tawo nga makasulod sa isna magay. So bali sila pa lang sa una kagawad ang mated magsulod diri tani. Yes, sila lang kita nito ma-attempt. Pero binato tanaw namon posible nga may ari pa natin sa palibot naton kasi diri lang tayo specific doon ang tagakuan mo. Basi wala man pakabalo dira sa palibot naton kasi kung isa may katiyod man nga salakyan isa man ma-identify nga sila na ukod hindi. Okay, so bali kagawad si ang nakilala niyo to ang mga personalidad nga tuyo tani magasaka diri o magsulod. Why man sila nagpamilit? Wala man sila namilit kay gipamangkot ko sila kung ano ang ilang kwan pa nila ko ng gamit nila. Pagtapos alibay sila nga taga-sumal sila ko no. Pero ang ilang gisakyan nga motorsiklo may tatak na mahal po da. Sige pamangkot ko kung sabihin na isa damping nga ruta, ang ambal nila sa akon ay sa Palapala, Halandon nga area. Ikot siya iya ka Barangay 2. Barangay 2. Bumbo Andro. Bumbo Andro. Subalit mo kalayo pa ba ang ina nga tricycle gali kagawad so hindi niya taga diri. Hindi taga diri. Nagsulod lang diri sila sa amon area. Kaya kuan mo authorized na magtagdo. Authorized nga magsulod diri. Hindi na dealer ruta. Subalit pikas nakabilog kagawad. Patlo na bilog. Ang isa motor nag-attempt na masulod. Ang isa tricycle driver. Para yung sa passenger na rapaman mismo sa tricycle subong ang pagkanko. Pero nakakuha ko pictures. I-picturean ko. At least may identification sa patlo. Okay. Kasi after to kagawad, naglangat lang sila? Sila sabi ko, balik lang ka mo mga ubangi. In the afternoon, kasi sabihin ko, turn na kung man ka mo, pwede na makuha. Pero kami, pagkakas, dirinig ka, musta? So far pagkanto, di ka gina ni Kaplindi, mo nang i-instruct sa akon, as chairman, pero ko lang diri nga area, Okay. But at least bala no, Bombodan kay ibang tayo sarado gidri ang ring area. Kaya subnag hulatan mo ang si Kagawad Elizalde sa nga Bombodan na possible rin mga makapalapit ng mga complainants no. Diri mismo sa may bahay. Ano gina di specific area lang Regent Pearl Homes din eh? Yes, kaya nga ton diri nga gibutang kon sa barangay is Purok Bonsaga, Compos Ubinya Homes and Regent Pearl Homes. Okay. Nasakop sang Vista Alegre. Okay, so this sakop sa barangay Vista Alegre no. Pero Bombodan ang ining balay nampang sa Bombodan sa may katatlo nga balay no. So magaliko adre sa may Bangga kasulod. So dire gina di Bombodan na hamtang ang ang nasilini nga balay ti up and down ini Bombodan two-story house ni siya Bombodan no. May pintay ni Bombodan nga puti. No kada may mga
nahanan ni Bong doon na halay mismo sa may ibabaw ng bahay sa sining balay tiging kandaduha lang dire anay kaga ginabantayan no kay bisan todo Bong Budan nga kanda may kandado ini akong posibilidad nga masulod ni Bong Budan sa mga may tuyo man dire no nga magsulod sa sining balay pero hindi pa rin matubod Bong Budan basi mga kaupdanan sa sining mga illegal nga grupo may tuyo man Bong Budan nga magsulod dire o kung magpamilit man dire nga mabuksan ang ining balay pero ang mga barangay personnel sa nga barangay Vista Alegre nagabantay gid diri subong nga oras sa hapon Bong Budan. Sige. So mga bulubanta mo may posibilidad nga mag-alabot na sa kanila kung mabuksan na da? Di pa Bong Budan no kay ginahulat gid na di ang complainant kung makaabot diri Bong Budan tiya mo pagbukas sa balay. Kaga nga presensya sa mga kapulisan no but subong ti ang presensya sa mga sa barangay kagawad kaga mga barangay tanod diri Bong Budan. Amo na man diri ang diri subong nga na gahulat man diri no kay wala pa gid diri isa nga complainant no kay ginahulat pa Bong Budan ang may-ari na di kay na to dagad to no pero hindi pa gid sila bala kompleto kay ginahulat pa gid Bong Budan ang duga pa gid nga mga individual nga na biktima sa nasiling nga grupo Bong Budan. Siguro damo gid na katambak ang mga gamit ay. Bong Budan wala no araguro sa sulod sa balay. Siradong gate Bong Budan siradong gate. I mean sa sulod lang siguro damo nakatambak na sa sulod ay. Yes, bako posibilidad Bong Budan no nga natambak na yung mga kagamitan dira sa sulod no. Pero kung mabuksan ni Bong Budan abo na basi makit-ad man naton kung ano diri ang sitwasyon sa nasiling nga balay nga mo nga gina-istaran sang siling nga mga grupo. O kung ang akikwan na diri tahong pang nga balay na da? Bong Budan. Katahom pang nga balay. Yes, correct yun, no? Okay, gisa tanawon bala Bong Budan. Mabagdagom. Yung gamit ng Bong Budan, binasang, ginataguan sa nasiling nga mga illegal nga grupo. Amo ni Bong Budan, dili maguro na tabo ang pag-abdak man sa ila, no? Kung lang mo na nasiling nga balay, dili mismo sa may nasakupan sa Regent Pearl Homes, barangay Vista Alegre, Bong Budan. Okay, sige. Yes, Bong Budan, no? Kaglay, diri sa may barangay Vista Alegre, ni si Bombo Franz sa Burgos, para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. 35 minutos sa kiligad sa tagnang una sa hapon. May mayo nga balita ang author ni Congressman Gary Gasataya nga House Bill number 10284 establishing a special economic zone and the Bacolod Economic Zone Authority gin-aprobahan no sa Senado. Do kadamo ginisang abyan si Congressman Gary Gasataya sa Senado. Amo gimanikon makita nyo man banwa abi sa pangitsurahon ni Congressman Greg no nga daw ang aura niya bala daw ka nami lang man lang inabalang ang pakipag-abyan niya sa iyang mga kupdanan sa Kamara, sa lower kag sa Senate no daw ka nami lang. Kadamo sa mga bill nga daw ay naman lang ginadibatihan gid tudo. Basta mga kupdanan niya naghando naman lang kagang sa Senado naghando naman lang dayon para sa pagpatindog sa aton nga Bacolod City General Hospital. Subong ang Bacolod Economic Zone Authority ang mahimo nga matukod na ini. Sige, bikuha nato na bisang statement si Congressman Gary Gasataya. May kantalan sini pag-aprobar na sa Senado. Sa sining hagna banwa ni Congressman Gary Gasataya nga magtukod sa Bacolod Economic Zone Authority. Sa pagpasanyog bagini sa syudad sa Bacolod, hindi na naton kinahanglanon ang pagkambyo sa pagpasanyog sa Bacolod. Ang kinahanglan naton ang pag-continue sa pagsanyog kay nagasanyog na ng Bacolod. Okay, si Congressman Gary Gasataya Bombo Harold basi try nato no. Gamay lang yang pahayag magkang talan sini pag-aprobar na siya sining House Bill. Kapag tukod sa Bacolod City Bacolod Economic Zone Authority. 38 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Padayon ko muna kapamati sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Pang Martes edisyon, banwa sa aton nga pagpangalagad. Kadasig-dasig lang sa paglakat sa mga inadlaw, pizza 11 na kinasubong.
Dugay-dugay, tunga-tunga na sa bulan sa Enero. Dapat kung tani isining nga tuig 2022, mangin matawahay na kita kag duwala na kita sa mga kabalaka nga nabatyagan, pero subong do nagbalik ang kabalaka. Sa mga kauturan naton nga nagapalaptas sang sugilanon nga may lockdown sa Bacolod, ma-lockdown ang Bacolod. Hinali gani magkaladakpan kamo nga nagapalaptas sang sang fake nga mga balita. Nagatuga kamo sang kuan mo sang kakugmat sa mga katawahan. Pwede kamo bala makasuhan. Hindi kamo magpalaptas sang sugilanon nga may aras ang lockdown nga matabo sa Bacolod kay nagapanik ang ibang nga tawo. Kag sa iban man nga tao nga nagapanik, kay nabatian nyo na sa higad-higad ang amo ni nga mga sugilanon. Sobra pa kamo sa mga kwan? Sobra pa man kamo sa mga nabalang maningad-tingad nga nagapamati sa kay Marites. No? Pamati kamo ya sa radyo. Hindi kamo yung magpamati na sa radyo puwak. Radyo puwak ang tawag sina mo nga ang radyo puwak. Nga kabaluka ko nga ang radyo puwak ang tawag sina, mga kutsukutsiro. Radyo puwak. Puwak lang kapital niya, waya sa radyo nga may microphone puwak. Radyo puwak ng tawag sina. Di ko nagapati-pati kamo ya sa sugilanon nga may aras ang lockdown, i-lockdown ang Bacolod. Nagapamati gili kamo ya sa radyo puwak. Ibis nga mamati kamo sa tuntuon nga radyo. Okay, kapila naman naging explicar diri sa Bombo Radio nga hindi na matuod, wala na sang kamatuoran ang nagagawa nga sugilanon nga may ma-lockdown ang Bacolod. Wala na, negative na siya. Negative, wala na yasang kamatuoran. Namin na sa mga nagapalaptas sa sugilanon, kumuson ang babla kay kundi kani ibagno sa simento nga dalan para magkanadudla. Ay, oo. Sa kalibutan, duha ka klase tao din mo. Ang manugtunto kag ang tuluntuhon. Di ko ikaw yan mamati ka to sa balita to, natuntuhan ka, ikaw bilong sa tao nga tuluntuhon. Sige, wala na kita sa nagkakigong oras sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan. Bumbuhan ay saudop, danay na makita buwas upod sa inyo Anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa